Philippine Standard Time, 53 minutos na nakalikad sa takna siningalas sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hulyo 27, 2022. Sa mga kabombo live nga malantaw Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo. Subong man sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalakuan kag mga nagapaunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradyo.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapangunang mga balita. 7.3 magnitude nga linog nagaigo iya sa may northern Luzon. Mga istruktura, mga simbahan, kag pila ka mga heritage site, mga dalanon, nagkalabial, nagkalalitik, bangod sa kabaskog sining linog. Dugang pa nga mga balita. Kumusta na ang recommendation sa Mandurriao Police Station? Particularmente ni Police Master Sergeant Carlo Pitalco sa driver's license, no? Recommendation for suspension, no? Sa driver's license ni alias Hubo, atong hubog bala ang driver sang salakyan nga nakabunggo sa single nga motorsiklo. Bali ang TL sang driver sang motorsiklo. Nagako manining driver nga hubog, nagpamalibad o galing nga magpainalom sa breathalyzer. Rason nga ti ang next step sang kapulisan sandig sa aton siniyang alaye ang magrekomendar sa Land Transportation Office sang suspension sa driver's license ni alias Hubo. Samtang ang kongresista nga si Congresswoman Jam Maronda nakabatsyag man sa linog to sa area sang Manila. I-check naman karon ang iya sining linya, lakip na lang dire ang pagtsikar naton sang yaman sining karon iyang linya. May kantanan sa sining pahayag niya sa State of the Nation address ni President Bongbong Marcos. Igapon timingan abi pagtawag tato nagsugod ang closed door session or meeting with House Speaker Martin Romualdez. Ang isa sa mga concern karon sa syudad sa Iloilo may kantanan sa local public transport route plan. Amo iya ang mga first town na jeepneys. Ano nang lihok diri karon sa Provincial Planning Development Office regarding sini. May ara man sila balang sa lihok tuhoy sa nasambit sini karon nga problema sa syudad. Kay ang pagkaibalo naton sandig man sa payag ni Attorney Salvador Junaltura nga ang probinsya mong mga-request dapat nga pasudlon sila sa mag-request sa DOTR nga makasulod sila sa syudad sa Iloilo. Hindi kayang syudad sa Iloilo mo magahimo sa nasambit sining tikang. Ano naman karon ang tinutuyo agud nga mapadasig pa nga matagan sang solusyon ang kontrobersyal nga LPTRP ordinance sa syudad sa Iloilo. Mangkuton tang bag-o sini iyang committee chairman on transportation. Mga enforcer sang Public Safety Transportation Management Office ginpaidalom sa traffic level up management. Anong mga aktibidades sila dire? Lakip na karon nga tagan taman sa nagakigo nga pagtamod. Kolorom na, mahal pa manukot. Ginareklamo sa mga pasahero sumalakay dira sa may barangay Navais sa distrito iya sa Mandurriao. Ang sitwasyon sa biyayay sa tricycle dira kuno mga kabombo. May nagluntad pa nga vehicular accident kagabi. Di ang problema sinadiri kung kolorom, wine isang prangkisa. Ang patal pagin sining istorya karon banwa mga driver nagabiyahe wala sa driver's license. Di ko ano kagano karon matabo dira may mabungguan pahilayo lang. Delikado ini kagway gidya lagso ng biktima.
ginapanawagan tama ng ang punong barangay dira si punong barangay Mercado. Check tanay pinakuling lakat sang panahon sa linya ta si Sir Rolly Cuenca. Sir Rolly, si Bombo Cham ini mayong udto. Yes sir, mayong udto sir kaga sa man nga mga tagpalamati. Amo na itong latest weather update sa Subong Adlaw, Wednesday, July 27, year 2022. Sa karon asa balas 3 kay na sang aga, may duwa kita ka low pressure area nga na monitor na siplatan sa sulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Una isang isayara sa West Philippine Sea, kung sa dain yara sa kalayoon nga 235 kilometers northwest of Dagupan City, Pangasinan. Ang ini nga low pressure area manubo ang tsansa nga magdevelop sa isa ka tropical depression or bagyo kaga may posibilidad nga magalusaw na lamang ini. Ang ikaduwa isa nga yara sa Philippine Sea kung sa diin uli siya na siplatan 845 kilometers east of Itbayat, Batanes. Ang ini nga low pressure area manubo man ang tsansa nga magdevelop sa isa ka tropical depression or bagyo within sa sulod sa nga 24 hours. Next is nga may isa kita ka bagyo no nga na monitor na siplatan sagwa naman ini sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Aso balas 3 kay na sang aga, uli ni siya na siplatan 2,265 kilometers east of Central Luzon. May maximum sustained wind of 55 kilometers per hour kaga gustiness nga up to 70 kilometers per hour. Mahina ini siya nga nagahulag north-northwest. Ang ini nga bagyo manubo ang tsansa or manubo ang posibilidad nga magsulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Ang mga nasambit nga weather disturbance wala ini sa nga direct effect diri sa aton sa Western Visayas, gani lauman na ang maayong tempo or generally fair weather condition. Mayara lamang kung kaisa sa mga isolated nga mga pugulan-ulan o kon pagpangilat kag pagpanagoob na binagid hapon o kon sa kagabihon tuga ini sa mga localized thunderstorm. Mahina tugtog kasarangan ng hangin halin na bagat na nakatungdan ang magadala sa nga makana itugtog kasarangan nga mga pagbalod sa kadagatan. Para sa ton forecast range of temperature, yara kada sa 25 to 32 degrees Celsius ang aton adlaw, nagbutlak alas 5:37 kaga magatunod din siya alas 6:15 karon sa kasisidmon. Kaga man natong latest weather update sa lindi sa Iloilo Pagasa, Rolly Cuenca. Thank you so much, Sir Rolly. Diri mabit pinakuling lakat sang panahon. Balikan ta do kaundan sa mga balita. Yari ng News Center. News Center, please go ahead. Doon naman, balik trabaho na matapos mag-evacuate kasunod ng lindol. At isa na po yung naitalang namatay doon sa Cordillera Region dahil pa rin sa naturang lindol. Ang driver naman ng pamilyang Furigay hindi pa rin makakain at makatulog dahil sa nangyaring shooting incident sa Ateneo de Manila University noong linggo. Samantala halos sa 500 individual daw inilikas dahil sa biglaang pagbuhos ng ulan doon sa Davao City. Mamaya sa ating international news, ang Biden administration gumawa na ng paraan kaugnay sa ginawang pansamantalang pagputol ng Moscow sa supply ng enerhiya sa European Union. Sa atin pong sports balita, itong Miami Heat moving ahead na raw sa kasalukuyang team kahit interesado ito sa mga ito sa trade package sa net star na si Kevin Durant. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Iniulat nga po ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na nanatiling gumagana ang mga serbisyo nito sa kabila ng malakas na lindol na yumanig doon po sa Abra at naramdaman maging dito sa Metro Manila at mga kalapit na lalawigan. Ayon sa PVOX, naganap ang magnitude 7.0 na lindol dakong alas 8:43 sa kaninang umaga lamang sa silangan ng Laga Ngilang doon po sa Abra. Ito ay may lalim na 25 kilometro. Nauna nang sinabi ng PVOX na 7.3 ang magnitude itong lindol. Ang lindol na tectonic ang pinagbulan ay naramdaman itong intensity 4 doon sa Quezon City. Inaasahan ang pinsala at aftershocks dahil sa lindol ayon yan sa ulat ng kagawaran.
Samantala, ang Pangulong Marcos mayroon na daw kinanselang ilang aktibidad para asikasuhin daw tugunan itong pinsalang dulot ng magnitude 7 na lindol. Dito po yan sa Luzon. At may report si Bombo Dennis Hamito. Ipinagpaliban muna ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanyang ilang nakahanay na aktibidad para sa araw na ito upang bigyang pansin at tugon yung concern doon sa mga lugar na pangunahing naapektuhan ng tumamang 7.3 magnitude na lindol. Nakalauna naman ay nilinaw ng PBOX na ito ay nasa 7.0 magnitude. Diyan sa Northern Luzon ay mas malakas ang naramdaman habang sa iba pang parte ng Luzon region ay mas mahina na lamang, kagaya sa Metro Manila, intensity 4 ang ilang lugar at intensity 3 naman dito sa may Southern Metro Manila area. Kaugnay nito ay sinabi ng kalihim na si Trixie Cruz Angeles na mananatili ang monitoring ng Pangulo kaugnay pa rin ng epekto ng nasabing sakuna. At kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Right now, nakatutok siya dito sa ating disaster relief and response. Ngayon pa lang po dumadating yung feedback natin about the extent of the damage in certain areas. So the President will most likely put this as his priority and most likely might cancel certain appointments. Ayan, ang bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Una nga rito, Bombo Gerald, ay nagpatawag na rin ng pulong ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa pamamagitan ni DOST OIC at Undersecretary Renato Solidum Jr. upang i-discuss yung tungkol sa idinulot ng naturang lindol at dito ay inilahad niya na may mga posible pa na mga karagdagang epekto dahil tuloy-tuloy pa yung mga aftershocks matapos ang magnitude 7 na pagyanig. Narito ang paglalahad pa ng mga impormasyon ni DOST OIC Renato Solidum Jr. So far na ating nakikita, ang kumilos po ay most likely ito yung Abra River Fault. Ito pong fault na ito ay known active fault na posible talaga kumilos at nasa range ng expected nating earthquake, yung mga major earthquake events like magnitude 7. So far, ang nai-report ko sa ating intensity 7 sa Buklok at Banabo Abra, intensity 6 sa Bigan City, Sinaid City, Bantay at San Esteban, Ilocos Sur, Lawak, Pangasinan and Baguio City, and intensity 5 sa Magsingalan, San Juan, Ilocos Sur, Alamino City at Labrador, Pangasinan, Bambang, Nueva Vizcaya, Mexico, Pampanga, Concepcion at Tarlac City, Tarlac, sa City of Manila and City of Malabon, kasi nga malambot ang mga ito. Intensity 4 naman sa Marikina, Quezon City, Pasig, Valenzuela, ganoon din sa Tabuk, Kalinga, Bautista at Malasaki, Pangasinan, Bayonggong at Liani, Nueva Vizcaya, Giginto at Ubando at San Rafael, Bulacan at San Mateo, Rizal. Intensity 3 naman sa Bolinao, Pangasinan, sa Bulacan, Bulacan, Tanay, Rizal. Intensity 2 sa General Trias City, sa Cavite at Santa Rosa, Laguna. Marami pa pong mga bayan dapat ang maisakop natin. At sa mga instrumental intensity naman po, ay although na-report ng ating mga kasama sa Bigan na intensity 6, yung instrumento naman ay nagsasabi na intensity 7. From Bombo Radio. Yes. Si Bombo Dennis Hamito po from Bombo Radio Philippines. Ang itatanong lamang ho namin, may mga kumakalat ho kasing impormasyon, Director, na posible raw may tsunami pero wala pang box kung ano ba talaga ang abiso. Meron ba tayong asahan na posibleng senaryo ng tsunami after that 7 or magnitude 7 earthquake, Director? Wala po kaming ina-announce na magkaka-tsunami o tsunami warning. Wala po inaasahan. Una-una, bakit? Nasa lupa ang fault, inland. No? So hindi niya po mapapaangat ang seafloor sa ocean para magdulot ng life-threatening tsunami. Ngayon, posible din naman po na dahil kumilos ang lupa, yung dalampasigan sa gilid, yung tubig niya minsan, lalo na kung may mga enclosure, mga coves or bays, ay pwede niya magalaw parang palanggana na magkakaroon ng oscillation. Pero hindi po yan tulad ng tangbuhan ng mga tsunami. So huwag po sila mag-alala doon.
Yan ang tinig ni Director Renato Solidum Jr. ng PBOX at siya rin ang officer in charge ng DOST at yan ay may kinalaman pa rin doon sa magnitude 7 earthquake. So ang paglilinaw ng PBOX ay sa magnitude 7 ang tumama dahil nga doon sa iba pang mga data na napagkumpara mula doon sa initial report na 6.9 magnitude and then 7.3 magnitude. So nag-stabilize doon sa data na 7.0 magnitude ang naturang pangyanig at hindi raw major tsunami ang posibleng mangyari, bagamat maaari na magkaroon ng pagtaas ng level ng tubig dyan sa mga dalampasigan sa Hilagang Luzon, Bombo Gerald. Oo, sapagkat sinerge natin dito kanina yung Lagangilang patungo doon sa pinakamalapit na baybayin ng doon sa Ilocos, Bombo Dennis, nasa 56.7 or 56.9 kilometers yung layo niyan. So kapag ganyan kalayo, so maliit lang pala yung chance na magkaroon ng tsunami, Bombo Dennis, dahil yung dalampasigan dito sa Narvacan ay ganyan kalayo doon sa pinangyarihan ng lindol, Bombo Dennis. Yes, but meron din mga impormasyon tayong nakalap galing sa lalawigan ng La Union na umurong yung level ng tubig area ng Luna, La Union at merong paggalaw doon sa level ng tubig. So ingat-ingat pa rin tayo kahit sinasabi na walang tsunami warning, pero syempre dahil may mga aftershocks pa ito, hindi lamang yung lindol mismo yung kinakailangan nating paghandaan, kundi pati na yung iba pang mga epekto katulad nga ng tsunami at yung liquefaction, Bombo Gerald. Sapagkat pag sinabing liquefaction, may mga lugar na lumalambot ang lupa, nagkakaroon ng malaking tsansa na magkaroon ng pagguho pagka may mga ganitong insidente dahil lumalambot ang lupa, maski bato ay nangangahulog yan pagka mga ganitong pagkakataon dahil yung tubig nanggagaling sa ilalim, lumalabas doon sa ground area kahit wala naman, malayo naman sila sa body of water, nangyayari pa rin yan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis, sige, marami pa tayong update dyan mamaya sapagkat mayroong ilang lugar din na talagang matindi yung epekto nito, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Dito naman po sa National Capital Region, pansamantalang sinuspindi kanina yung operasyon ng mga tren at riles sa Metro Manila at ito'y dahil na rin sa safety check matapos itong 7.3 at naging 7.0 na magnitude na lindol na yumanig doon po sa Abra. Pansamantalang itinigil itong mga tren ng MRT Line 3, LRT1, LRT2, gayon din yung linya po ng PNR bandang alas 8:44 ng umaga. Sinabi po yan ng mga operators sa magkahiwalay na pahayag. Niyanig din ng lindol ang MRT3 main line na naramdaman sa karamihan ng mga lugar sa Luzon. Sinabi ng pamunuan na mayroong patuloy na pagtaas ng lahat ng mga pasilidad at sistema. Inihayag po ng Department of Transportation na ang pangkat ng safety at engineering ay nagsasagawa na rin ng mga pagsusuri sa kaligtasan, lalo na po sa mga riles ng tren. Yan nga po at matindi yung epekto nito maging dyan sa Senado. Kanina nagsilabasan po yung mga senador at mga empleyado dahil pa rin dito sa naganap na lindol. At ma-report si Bombo Raymond Tinasa. Yes. Yan, Bombo nagkaroon ng ano. Ito kanina ay Bombo Gerald ay maaga na nagsipasukan kasi, so nasa loob na ng gusali ng GSIS actually kung sa itong tanggapan ng Senado at dahil nagkaroon ng malakas na paglindol ay napilitan lahat yung mga kawani, mga staff ng mga senador dito sa Senado na nagsilabasan bago mag alas 9 kanina. At kasama rin sa kaninang maagang dumating ay itong si Senator JB Ejercito. At after naman yan ay unti-unti na rin na nagsisibalikan. So lahat talaga ay nagkaroon ng nasunod naman yung ipinapairal na protocol sa kung paano lalabas ang mga tao sa establishmento kapag nagkaroon ng paglindol, Bombo Gerald. At talagang lahat pinalayas o pinalabas ng mga kawani ng Senado. At as of 10 a.m.
ay nagsagawa ng clearing o kaya inspection doon sa mga gusali, mga tanggapan, lalo na yung mga, kumbaga yung pinakapundasyon ng Senado, at napansin naman na walang masyadong problema at kanina rin mga 10:30 ay balik na sa kanilang mga tanggapan yung mga kawani, mga staff dito sa Senado. At ngayon ay wala namang abiso o announcement pa ng anumang suspensyon ng trabaho ng mga manggagawa dito sa Senado. So sa ngayon, Bombo Gerald, sa ating mga tagapakinig, mga nag-antabay rin mga kaganapan dito sa Metro Manila, dito sa bahagi ng Senado ay balik normal na ang trabaho matapos mag-evacuate ang lahat ng mga manggagawa kanina dahil sa malakas din naramdaman natin na paglindol. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Akit tayong Baguio City, may napabalita kanina, napaulat, mayroon na daw isang namatay dahil pa rin sa naturang lindol. May kumpirmasyon na ba dito? Bombo Radyo Baguio, Bombo Jordan? Yes, Bombo Gerald, dalawa na ang nailistang namatay dito sa Cordillera Region dahil pa rin sa malakas na lindol kaninang umaga. Una dito, naitala ang isang casualty sa La Trinidad, Benguet, na ayon kay Director Albert Mogul ng Office of the Civil Defense, ang namatay na biktima ay isang construction worker na naipit sa ginagawang bahay o gusali sa Buyagan, La Trinidad, Benguet. Nako. Ang pangalawang casualty ay nailista sa Kalinga na isang construction worker din na gumagawa ng rock netting activities sa Balbalan, Kalinga. May isa ding estudyante sa St. Louis University na tumalon sa ikalawang palapag ng kanilang paaralan na agad naman itong naitakbo sa pagamutan. May iba pang naitala na injuries o mga taong na-injured, Bombo Gerald, sa iba't ibang parte ng Cordillera na ngayon ay kinoconsolidate ng Cordillera Region. Nagsuspindi na rin ng pasok ang Baguio City LGU, probinsya ng Benguet, Abra, Kalinga, Ifugao at Mountain Province. Sa sitwasyon ng mga pangunahing kalsada dito sa Cordillera Region, sarado ngayon ang Cannon Road dahil na rin sa mga naitalang landslide at rock slides. Ganon din sa iba't ibang lugar sa Benguet, partikular sa Halsima Highway at iba pang karatig na bayan sa Benguet. One lane passable naman ngayon ang Marcos Highway sa mga bisita o turista na gustong umakyat sa Baguio City. Sa Mountain Province naman, isang SUV ang nasira sa bahagi ng Mount Data Cliff ng Halsima Highway pero wala namang naitalang casualty. Nakakaranas naman ngayon ng power interruption ng ilang bahagi ng Mountain Province dahil na rin sa pagkasira ng dalawang substations ng Mountain Province Electric Cooperative o MOPRECO. Apektado rin sa power outage ang sinusuplayan nito na ilang bahagi ng Tinglayan, Kalinga, pati na rin sa Cervantes at Quirino, Ilocos Sur. Ilang private at government buildings naman ang nakitaan ng mga bitak sa Mountain Province. Kasabay nito, Bombo Gerald, anumang oras ay darating ang mga helicopters ng Philippine Air Force at ito ay lalapag sa Luwakan Airport para gamitin sa isang rapid assessment sa mga lugar na malubhang tinamaan ng lindol. Una rito, sinabi ng CDRRMC na tinatayang intensity 6 ang lakas ng lindol na naramdaman dito mula sa 7.3 magnitude na lindol sa bahagi ng Abra. How is that, Bombo Gerald? Bombo Jordan, dahil talagang matindi yung epekto. Yung pinapakita ba dyan na bato kanina, yung sa Atok ba yan, yung half tunnel ba yan, yung bumigay, Bombo Jordan, o sa Marcos Highway? Sa parte na ito ng Halsima Highway, Bombo Gerald, dahil itong parte na ito, dito yung talagang grabe din yung nangyaring pagguho ng lupa dahil na rin sa mga malalaking mga tipak ng bato na nahulog sa taas ng bundok, Bombo Gerald. Okay, so ang malinaw ngayon yung Cannon Road sarado. Marami bang landslide ngayon dyan sa may Cannon Road dahil napakatagal ang tanda na rin ng kalsada na yan, Bombo Jordan? Roger that, Bombo Gerald, yung Cannon Road ngayon, napakarami ang naitalang mga rock slides mula Camp 1 hanggang sa Camp 8. Kaya ngayon ay hindi na muna ito pwedeng gamitin ng mga motorista. At ang ginagawa ngayon ng DPWH
kasama ang iba't ibang mga local government units ang clearing operation, hindi lang sa Quezon Road, kundi na rin sa iba't ibang bahagi ng Benguet, Bombo Gerald. Okay, Bombo Jordan. Yan pa rin ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Baguio, Bombo Jordan Tablak para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang balita, authentic opposition representative Edsel Lagman binatikos ang House leadership practice hinggil sa pagpili ng minority leader. Ang House Engineering nagsagawa naman ng inspeksyon matapos ang nangyaring lindol. Mga empleyado inilikas muna. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Binatikos ni Albay 1st District Representative Edsel Lagman ang kaugalian ng pamunuan ng Kamara sa pag-anoint ng minority na sinasabing ginagawa nitong nakakahiyang komedya ang demokrasya. Kahapon, nagbigay ng kanyang counter-sona speech si Representative Lagman bilang miyembro ng authentic opposition. Disappointed si Lagman sa House leadership kung paano sila pumili ng majority sa minority leader na ayon sa mambabatas na isang convenient adjunct of the majority coalition. Gate pa ni Lagman na siya isang opposition member ng Kongreso na hindi behold sa majority at nakahandang ibunyag ang anumang mga expose ng administrasyon. Kinontra naman ni House Minority Leader Marcelino Libanan ang mga naging pahayag ni Lagman na kanyang ginagawan na tinawag niyang unparliamentary. Sinabi ni Libanan na walang provision sa 1987 Constitution or the House Rules kaugnay sa opposition. Ang mga miyembro ng minority bloc sa Senate at House ay kinukonsiderang members of the opposition dahil sa hindi pagboto sa winning candidate for speaker. Nagbigay si Lagman ng kanyang punto at solusyon sa economic recovery, agricultural woes, government right-sizing, labor concerns at territorial dispute sa West Philippine Sea. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Representative Edsel Lagman kahapon. Honorable Majority Floor Leader, for recognizing this representation to deliver the counter-sona from the authentic opposition in the House. Bomboan. Gerald, no? Samantala, agad namang in-evacuate ng pamunuan ng House of Representatives ang mga empleyado dito kaninang umaga nang maramdaman ang pagyanig. Agad na nagsagawa ng inspection ang mga tauhan ng House Engineering sa mga structures sa loob ng Batasang Pambansa Complex. Nang makitang okay ang mga structures, agad pinabalik sa kanilang mga opisina ang mga empleyado. Inaabangan din natin ang pahayag ni House Secretary General Reginald Velasco kaugnay sa kanilang isinagawang assessment. Live mula dito sa Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Hindi pa tuluyang naka-recover mula sa pagkabiglaw shock ang driver ng pamilya ng napatay na dating alkalde ng Lamitan City na si Rose Forigay. Ito ay kasunod ng insidente ng pamamaril noong Linggo sa Ateneo de Manila University Campus sa Quezon City na ikinasawi ng 3 katao, kabilang nga si Forigay. Sinabi ng driver na itinago muna ang kanyang identity ay hindi umano siya makakain at makatulog at wala rin siyang panlasa. Bukod pa kay Forigay, napatay din sa insidente ang kanyang executive aide na si Victor Capistrano at ang security guard ng university na si Genevieve Bandiala. Ayon pa sa driver na halos 7 taon nang nagtatrabaho sa pamilyang Forigay, ibinaba pa lang niya sa Ateneo Campus ang dating alkalde at anak nitong si Hana nang marinig ang mga putok. Una raw niyang inisip na ang mga tunog ay bahagi ng seremonya ng pagtatapos na magaganap. Nalaman daw niya na binaril si Forigay nang makita niya si Hana na niyakap ang katawan nito at umiiyak. Ang driver pang nagdala kay Hana na binaril din sa hospital. Nasa stable na kondisyon siya ngayon, ngunit kakailanganin ng pangalawang operasyon. Ang sinasabing gunman naman na si Dr. Chow Tiao Yumol ay inaresto ilang sandali matapos ang insidente. Naisampa na rin ang mga kaso laban sa kanya. Tinukoy ng pulisya na personal na sama ng loob ang motibo sa likod ng pamamaril. Abangan natin mamaya, marami pang update dito sa naganap na lindol dito sa Luzon ngayong umaga. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan.
Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. May mga update pa dyan sa vegan dito sa naganap na lindol. Kaninang umaga po yan. At nasa linyang Bombo Radio Vegan, Bombo Ronald. Yes, Bombo Gerald, kagad namang ipinag-utos ni Ilocos Sur Governor Jerry Singson ng suspension sa lahat ng trabaho sa buong lalawigan kasunod ng magnitude 7.0 na paglindol na sumentro naman sa Lagang Ilang Abra. Ramdam sa buong probinsya, maging sa loob ng studio ng Bombo Radio Vegan, ang lakas ng pag-inig na reported intensity ay intensity 6, particular sa Vegan City, Sinae sa may bahagi ng Bantay, San Esteban sa Ilocos Sur, Lawak, Pangasinan at sa may syudad ng Baguio. Walang supply ng kuryente dito sa probinsya at ngayon ay kasabay na rin ito ng pagsasayos ng mainline ng kuryente at nagpaalam na rin ang Ilocos Sur Electric Cooperative na aayusin nila ang linya ng kuryente sa mga susunod na oras. Sa lakas ng pag-inig, Bombo Gerald, ay nasira ang ilang mga sources pa sa lalawigan, particular dito ang pamusong bell tower na sa makikita niyo naman kung gaano kalakas yung pag-inig at yung sa may bahagi ng St. Paul Metropolitan Cathedral dito sa siyudad ng Vigan. Maging ang mga ancestral houses sa may bahagi ng Calicrisologo ay wasak at nagkapit-pilag na rin. Ang mga residente naman sa mga malapit sa dagat ay biglang nagkagulo kanina matapos tumaas ang tubig dagat sa kanilang mga lugar. Mga wasak na at mga natabo ng kotse, bumuong bahay, nagkapit-pilag na tulay ang bumuhat sa mga rescuers sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Maging ang mga pasyente sa Ilocos Sur Provincial Hospital Gabriela Silang at Northside Doctor Hospital at maging dito sa Metro Vigan Cooperative Hospital ay pinalabas kanina pag yung kaninang alumindol. Gumuho rin ang bahay ng isang senior citizen na si Dora Tabuan sa Barangay Calautit sa bayan ng Santo Domingo. Sa bayan naman ng Santa, may 600 mga katao ang pasamantalang inilikas at ngayon ay naandun sila sa Santa Central School. Postpone din ang nakatakdang graduation bukas dito sa University of Northern Philippines base na rin sa announcement mismo ni UNP President Dr. Erwin Cadorna. Sa ngayon, inaalam na ng PDRRMC at DPWH ang lawak ng pinsalang dulot ng magnitude 7.0 na lindol. Sa ngayon, Bombo Gerald, bago tayo mag-on-air kanina, ramdam pa rin ang aftershock dito sa loob ng studio na kung saan kanina nga, mga alas 8, Bombo Gerald, kaninang ongoing yung aking programa ay talagang doon ko naramdaman kanina, Bombo Gerald, yung talagang napakalakas na pagyinig dito sa studio ng Bombo Radio Vegan at kasabay nga doon kanina, biglang nawalan ng supply ng kuryente, Bombo Gerald, at yun na nga yung nangyaring napakalakas na paglindol. Paglabas namin dito kanina sa station, yung mga kable ng kuryente, yung mga bahay, yung mga sasakyan dito sa labas ng himpilan ng Bombo Radio Vegan ay talagang sumasayaw sa lakas pa rin ng lindol na tumama dito sa lalawigan. Ito na siguro yung pinakamalakas, Bombo Gerald, na lindol na tumama sa probinsya sa aking sa aking memory, maliban na lamang sa nangyari noon dyan sa siyudad ng Baguio noong taong 1990. Ito muna, Bombo Gerald. Yes, Bombo Gerald. Since yun nga, may nakakaugnayan tayo sa Abra kanina, sobrang lakas daw yung mga aftershocks doon. So far dyan, malakas pa rin ba yung mga aftershocks dyan, Bombo Ronald? Yes, Bombo Gerald, ramdam mo pa rin yung aftershock niya. Kung tatayo ka nga, talagang mararamdaman mo pa rin pati yung mga announcers booth, yung computer, yung mga upuan, talagang mararamdaman mo pa rin. Kanina, Bombo Gerald, bago tayo mag-on-air kanina, siguro mga 10 minuto bago tayo umere kanina, meron na naman aftershock na naramdaman. Hanggang ngayon nga, pati nga yung mga kasama namin dito sa loob, Bombo Gerald, na talagang parang sabi nga nila, natro-trauma na sila. This is their first time to experience
itong napakalakas na paglindol, Bombo Gerald. Oo, doon sa Cordillera region may dalawang casualties, may natabunan ng lupa doon sa construction. So far, kumusta naman dyan yung mga, lalo na yung mga ospital dyan, wala naman italang casualties sa Bombo Ronald? Wala naman na Bombo Gerald na casualty ang naiulat dito sa probinsya. Maliban lamang yung gumuhong bahay kanina dito sa Sangbayan sa Santo Domingo, yung bahay ni Lola Dora, talagang wasak, Bombo Gerald. Natabunan yung 91-year-old na matanda, pero sa awa ng Diyos ay maayos naman yung kanyang kalagayan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Ronald. Para sa Bombo Network News, si Bombo Ronald Taksay para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, undisputed #1 in Ilocos, Basta Radyo. Bombo! Oras sa buong kapuluan, 28 minuto, makalipas na po ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Gumawa na ng paraan ng Biden administration upang panatiling magkakaisama kalyado ng Europa laban sa Russia habang pinutol ng Moscow ang mga supply ng enerhiya nito sa European Union. Ito ang nagudyok sa pagkasindak sa magkabilang panig ng Atlantiko dahil sa potensyal na matinding kakulangan sa gas lalo pat naranasan ang taglamig sa nasabing lugar. Magugunitang noong Lunes, sinabi ng kumpanya ng gas na pag-ari ng estado ng Russia na Gazprom na bawasan nito ang mga daloy sa pamamagitan ng pipeline ng Nord Stream 1 sa Germany sa kalahati sa 20% lamang na capacity nito. Naniniwala naman ang isang opisyal ng Amerika na ang hakbang ay paghihiganti para sa mga Western sanctions at inilagay nito ang West sa uncharted territory pagdating sa kung ang Europa ay magkakaroon ng sapat na gas upang malagpasan ng taglamig. Bilang tugon sa kaguluhan, ipinadala ng White House si Presidential Coordinator for Global Energy Amos Hochstein sa Europa noong Martes. Siya ay naglalakbay sa Paris at Brussels upang talakay ng pagpaplano ng contingency kasama ang Amerika at European Union Energy Task Force na nilikha noong buwan pa ng Marso, isang buwan pagkatapos ng pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Bombo Sports News. Sa kabila raw ng pagiging interesado ng Miami Heat sa trade package para sa net star na si Kevin Durant ay mustulang hindi na raw itutuloy yung kanilang plano. Base sa mga lumabas na ulat, moving ahead na raw itong koponana sa kasalukuyang team. Kung maalala, nag-request ang 33 years old Brooklyn player ng trade noong June 30 at patuloy na kumalat itong mga balita kung saan nga ay talagang saan talaga mapupuntang koponan itong si Durant. Una nang napabalita na interesado ito sa Miami at Phoenix bilang kanyang bagong destinasyon. At ang sports news ay ihatid po sa inyo ng Cherifer. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Serbisyo ng power transmission na nanatiling nasa normal sa kabila ng malakas na lindol. Ayon po yan sa NGCP. Si Pangulong Marcos nagkansila ng ilang aktibidad para asikasuin ang pagtugon sa pinsalang dulot ng magnitude 7 na lindol sa Luzon. Maging yung linya ng mga tren na pansamantalang sinuspindi kaugnay pa rin dito sa naranasang lindol. At ang mga staff naman sa Senado balik trabaho na matapos mag-evacuate kasunod pa rin na nangyaring lindol. Samantala doon sa Cordillera Region, 2 na raw itong kumpirmadong namatay dahil sa lindol. At ang driver ng pamilyang Furigay hindi pa rin makakain at makatulog dahil sa nangyaring shooting incident sa Ateneo de Manila University. Sa iba pang mga balita po sa international, itong Biden administration gumawa ng paraan kaugnay sa ginawang pansamantalang pagputol ng Moscow sa supply ng enerhiya dito pa rin sa European Union. At sa balitang sports, Miami Heat moving ahead na raw sa kasalukuyang team kahit interesado mga ito sa trade package sa net star na si Kevin Durant. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Isa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon aton man sinitinguan nga malabot aton sining mga sister stations
No, particularmente dito iya sa may Northern Luzon. Agod nga may baluan ato ng latest sa situation nila dito. May kantanan sa sining nagluntad iyang linog nga kung sa diin madamo iya sa mga edifisyo ang mga nagkalarumpag kag may mga nagkalahalitan pa sining mga salakyan. Ang mga pasyente naman niya dito sa isa ka ospital sa may bahin sang Ilocos, ang ila naman sining agin pang evacuate for the meantime. Kagara na karon sa grounds ang sa palibot iya sang ospital. Kasunod man sa sining nabatyagan nga mabaskog karon iyang linog. Ang report is 7.0 magnitude nga linog sini Manua. Ang nag-igo iya sa Northern Luzon sa Cordillera Administrative Region o CONCAR. As per report sa aton siniyang mga sister stations, may duwa na dito nga kumpirmado sining nga ginbawian sang kabuhi. Bangod gid lamang sa sining linog. Na istorbo naman ang napuno sang pagpalangga kag kalipay nga honeymoon sang gold medalist nga si Miss Hidilyn Diaz. Subong ti Mrs. Hidilyn Diaz na Ranhona. Kaupod sa iya siniyang bana nga si Coach Naranjo. Sa aton sino makabombo kay dito ni sila sa Bagyo nag honeymoon mo. Sa aton sino matag palamati damo nagkaroon iyang amo niyang isa man sa mga batasan bala sang mga Pinoy. Pisar iya sang kalamidad nga nakakatabo way gid nga kadula nga ti medyo laktan na isang icebreaker bla. O kon pag yuhom-yuhom makapayuhom-yuhom. Kay kung makabasa ikaw sa mga komento sa post sang mag-asawa, may mga naghahambal dito iyang nabuyan kuno ang barbel. May mga naghahambal man nga terrible nga honeymoon nila ba nagalinogid. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ti istoryahan tama na karon diri sa aton sinibray nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby man kamo sa aton sinemakuturan samtang nagahilapit na gilamang ang pagbukas ang klase sa palabuton sining Agosto 22. May mga reaksyon man diri ang ginikanan sa sining ginaduso karon sa Department of Education sandigman sa mando ni Vice President Sara Duterte nga mo karon ang Education Secretary sining ginapahayag nga pwede man niya nga hindi lang makasuksok sa uniforme nga aton sining mga estudyante para nga makabuhin-buhin kuno iya sa glastusan sa mga ginikanan. Later on ginimulsuhan naton ang mga ginikanan. Anong ila sining nga mahambal? 35 minutos na nakaligad karon sa takna sining alas 12 man sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby man sa aton sining mga kabombo isa man sa mga napiktuhan o kuno kabatsyag sa linog ito is may Northern Luzon. Lakip na diri ang gintayog man ang Metro Manila mo. Ara man dito karon ang aton siniyang Lone District Representative Congresswoman Jam. Ibalon tamang kung anong sitwasyon to kinapagtayog sang linog. Aton man sining kumustahon to ang kongresista ta. Subong man sa aton sining pagpangalagad diri karon sa bombohanay sa udto. Kumusta na niyang local public transport route planta diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo kabay pang nagsibo ang mga amendments kag ginhimo karon sang syudad sang Iloilo sa bahin naman sang probinsya sang Iloilo. Si Sir Mario Nilios bago lang nagpadala diri sa aton sang komunikasyon nga padayon pang iya sining consultation sa mga stakeholders. May kantanan sa sining ruta sa aton sining mga kabumbo madyo masako-sako diri karon si Sir Mario. May mga presentation pa ini siya nga ginaplastar. Anyway, aton man sining tingwaan karon makatrotawhay aton sining mga opisyales kay isa man ini sa mga ginabantayan karon sang mga sumalakay sang syudad kag subong man probinsya sang Iloilo kung nagaharmonize bala ang local public transport route plan sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang oras na diri sa aton nga pagpangalagad is 37 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Sa gihapon nagapamati kamo sa bombohanay sa udto
standby no sa aton sining mga taga Palamati sa dugang pang mga balita kag impormasyon. I-check naton sining sister station sa mga lugar nga kung sa diin napektuhan sang linog dito sa may area sang Vigan sa aton sining mga kabumbo. Ang ila sining bell tower naghurog paas. May mabatian ka pagani sa background no, nga naghamba siya mabuti na lang hindi tayo nakapunta doon. Dumamo sila nga sitwasyon kay manti sino man mag huna-huna nga manuntad subong iyang mabaskog sining nga linog. Amo pa niyang hindi ma-predict sang aton sining mga opisyal, particularmente sa bahin karon sang FIVOX ang paglaluntad sa linog. Kung may mga bagyo iyati, dakong posibilidad nga ma-predict pa ina saan siya matupa, saan siya ma-landfall, sa diin siya nga area maagi. Pero kung linog aton sining istoryahan, way pa yasang way pa yasang equipment nga sara nga makapredict sa pagluntad sa nga linog. Ang mga equipment na palang subong sa akon sining nga paghibalo ang pagtakos or pag-measure sa sining intensity sang linog kag paghulag iya sang duta sa tagsa ka magluntad ining ginatawag nga linog sa aton sining nga mga tagpalamati. 39 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12 diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa TYFM Bombo Radio Iloilo. Bisan na may linog paya padayon kita sa gyapon nga nagabaton sang inyo siniyang mga entries para sa enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. 6.5 million pesos ang kabugusan sining nga premyo nationwide. Kag hindi lang kay isa, hindi duwa, kundi tatlo ang pamaagi karon. Agod nga ikaw ang makadaog sarang madaog sang cash siyahan. Weekly prices naton sa aton sining mga kabombo nga nagahulat sa imo, no? Sa aton sinimatag Palamati. Amo iya ang first prize 5,000 ka pesos plus 1,000 pesos nga gift pack. Second prize 4,000 pesos ka cash plus 1,000 pesos ka valor sa nga gift pack. Ang third prize 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga valor sa nga gift pack. Paglawag si mo Sabado, pagkalunes ara dayon ang premyo. Kay ang premyo iya nagahulat sa winner, kay ni winner nagahulat sa premyo. Maklaim mo gilayon inay pagka last 10 sa aga diri iya sa stasyon sang Bombo Radio. Una pa lang ina nga pamaagi agod nga makaangkon kikaw sang kay gayunan nga magdaog sang cash siyahan. Ikaduha, amo ang pagpasakop pa sa pinaka nga promo sa enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Aton sinikron niya nga online activation. Ang imo lang sinihimuon, idikurahan mo lang imo sini iya nga sari-sari store o konsyangge, no? Sang mga proof of purchase sa aton sinima sponsor products kag picturean, no? Namion mo man ang pag-picture kag i-send o kun i-post sa official Facebook page sang Bombo Radio Iloilo. Butangan mo sang pangalan kag address. May criteria for judging man kita ha. Hindi yan siling pinalagpat. Tani kundi may criteria for judging man kita. Ang first prize magabaton, no? First prize winner magabaton 4,000 pesos kag 1,000 nga valor sa gift pack. May duha man kita ka consolation prize winner. 2,000 ka pesos ang premyo kag 1,000 ka pesos nga valor sa gift pack kada isa. Kag kada Sabado sa aton sinima kabombo ang Bombo Radio kag Star FM magabisita sa mga merkado publiko upod sa aton sinima sponsor para magpatigayon sang aktibidad kag kalingawan. Magapatigayon kita, bantayan ninyo ang pagbisita naton sa merkado kada semana, dala ang kalingawan kag papremyo sa mga nagapanindahan. May mga programa kita kangay nagilamang sang video kit challenge. Panami sini magkanta. Ang pinaka-the-best magkanta siyang I Did It My Way. Tapos again. Napaitan nyo Chip Did It. On board to sa subong sa
sa 99.5 Star FM. It's all for you. Sa aton sino mga kabumbo. May parlor games man kita. Basi mamba kamo parlor games ano ni malugom-lugom tatubong butsam kag mang manicure pedicure. Hindi parlor games hampang bla. May ukbo man. Ang ukbo bukas tanan bayi lalaki. Membro ka man sang LGBTQ++++. Pwede kaya ka-interact. Pangitaan ka man sang kasumpong nga membro man sang LGBTQ++++ Hindi bla bumbumel. Sa aton sini nga mga kabumbo kag iban pa para mag-intra sa aton palengke draw. Dalayin nyo sini mga entries kag ihulog sa aton sini nga Dropbox dito mismo sa merkado kung sa rin magapatigayon sang market draw ang Bombo Radio kag Star FM. Ang premyo ya sa market draw makuha gilayon sa aton sinikaron nga mga kabombo. Naong pamangkot Bombo Cham, ano nga mga produktong tipunon sininamon? Bantayan kay balikan tana sa dili lamang madugay sa aton sinipadayon man nga pagpangalaga diri sa Bombohanay sa Udto. Pagbalik ta, ang mga enforcer sa Public Safety Transportation Management Office nagpainalom sa level up training or level up traffic management. Ini kay iban pa nga mga balita balikan ta sa paray nga pagpalayag sa Bombohanay sa Udto pagkatapos ang labing importanteng mga pahanumdom. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss.
Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani ilikawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man Bigat sa takna siningala sa 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bumbuhanay sa udto sa TYFM Bombo Radio Iloilo. Sa mga kabumbuta nagapamangkot bumbutsam. May intra kami sa inanswerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Ano nga mga proof of purchase ang amon siniyang tipunon? Kunti 6.5 million pesos total cash sa siyahan ang iga panagtag sa pagbalik sa pinakabongga nga papromo sa radio, no? Nga naghatag sang bali-bali pa premyo na may cash siyahan pa daog tanan diri. Bangod ini nga promo waya sang ukus-bukus ang premyo. Matutuod yang winner ang nagabaton kag matutuod nga tagpalasakop, no? Ang nagadaog diri ginahatag layon ang premyo sa mga winner, bulig sa mga pigado kag pangdugang sa pang-adlaw. Masadya ka kag mas exciting subong nga tuig ang enhanced swerte sa palengke 2022 promo. Bangod may 3 ka pamaagi agod nga makapasakop sa amo sini nga promo. Naistorya ko na itong kinasinyo, pero damo nagapamangkot. Mumutsa man ng mga proof of purchase nga amon sini nga tiponon para katipon ang kaming raan subong pa lang. Kag makahulog na sang mga entries namon. Subong iyakon way ka pa kadigamo da kag Domingo na lang alang kagina kay nagtutok kagin sa News Center to bla, no? Kag sa drama sang Bombo Radio sa Recuerdos kagina kay sino ganito? Kay hindi tapos na si Rusi, si Marigold na. Kay nagtutok kag kay Inday Marigold kag kay Inday Crystal, na ano ka kina na miss out mo ka gina kung nang kilala ko pa na mislok ako. Ari na ni mislok subongo kuway ka kadigamo gina umpisay na dam digamo paksyo ka to luto ka pinaksyo ini gani adobo nga manok kampyon ti mga adobo ka kinanglan mo gidya magamit no sang Silver Swan sukang puti 1 pouch or paper label
Silver Swan, walang labis, walang kulang na linamnam. Di siyempre, antes mo na hikuton, hugasan mo na yung manok. Di ba? Hugasan mo na no? At the same time, maghugas ka para bakod, kag kung mahulog, hindi na yun mabuka, maglitek, bakod nga plasticware, orokan. O kung magamit man sang mga orokan na products para kay kung nagagamit ka sang orokan, sa orokan, maayos ang buhay mo. One sticker o kung kupon sang orokan, pwede na nga mangin proof of purchase. Bumbot sa mag-grocery ko din namin, mag-grocery man, nga kumplito tanan la. No? Kagati may tsansa ka pang magdaog sang linibo, siniya nga kasya-siyahan. Sa Pure Gold ka kadto. Ante kag mga angkol. Sa Pure Gold ka mo kadto kay kung panindahan, mag-grocery ka to sa Pure Gold. Ang imo sining resibo magkalabot, binakal mo magkalabot 300 pataas. Ti proof of purchase na sa Pure Gold, always panalo. Antes ka mo maghikot sa inyo sining mga kalanunon or before magkaon, kag kung bulan ikaw sa initan, kinanglan ma-refresh man imo sining kauglingon, panibin, maligo, no? Ukon na maghugas ang kamot gamit ang Lifebuoy. Lifebuoy now in the Philippines, isa ka sticker kun kupon sang Lifebuoy. Tagsaya katapos ko di sa programa pagpuli ko. Why ginaiya paso Bumbo Umel, Bumbo Crisilogo? Bolong sa kakapoy. Nagainom ako 1, 2, 3, 4, 5 kung maganahan. Gado si Botelias man ta. Pang ano na, pang sleeping child, sleeping child. San Miguel Pilsen, isa katansan. San Miguel Pilsen, sarap, laging kasama. Subong nga timon nga mayara sang mayara sang graduation, iban sila tapos graduation pero alang-alang gawa. Pwede pa na iya palagas ang regalo. Bakli dira ang naggraduar sininimong himata, bata, hinablos, tiya, tiyo, o kung ano da, bakli sa sanghandumanan niya, nga tining pinangabudlayan ko, amuning resulta, nakagraduar ako, nakabaton ako sang diploma, kag may paaman pa, hindi lang kay paaman, kundi makabig mo ni sa ulihi, ang may sentimental value, kung ang kilala ko pa, nadula iya nga singsing, do hindi siya katulog kag nagproblema. Siling ko ano problema mo, nadula singsing ko pre. Lingko nga baka lang liwat kay India. Malaan mo nga may centennial value to. Grabe sin ko centennial isa kagatos katuig na to simo. India ang ginhatag na bla simo black tapos ginahalong-halo siko sentimental. Mga centennial value nang imo yaman. Pero sa aton sino makabombo ko nagapangita ka aritos sa pulseras, kolintas, rilo, no? O kuno medyo propinot ginang pangabuhi isubong, pwede ka magaprinda na. Sa tagsa kaysa kagatos iya nga transaksyon sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, may isa ikaw ka kupon sara nga makadaog sang linibo nga kasyasiyahan. R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Subong nga panyempo nga do nagapamahog namang masaka ang kaso sang COVID. May dingge pa, kadamo pa sang chimpos ng kaso, subong kay mabrubugnaw ang panahon, tapos nag-init. Dapat mabakod ang aton sin immune system. Buliki, lawas mo nga ba protektahan batok sa mga balatian. Magtumar sang SED Panyawan. Basta SED Marketing, tatak magaling. Isa ka empty blister pad. Magambag ka empty blister pad. No? Ano na siya? Banig. Isa ka banig sang SED Panyawan. Sa aton sining mga kabumbo, base ko ni sulod mo sa sobrang banig nga ginagdaan, maluoy ka. Hindi gid. Ti bubutsam kung tingon-tingon ko lang, hindi gani pwede ang banig nga ginagdaan. Empty blister pad, banig isang SED Panyawan. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, speaking ang banig, binaligyan naman ko bumbo umel sang bispren ko nga Bombay, sang banig, sang nagligad lang sininga si Manang. Ang bali sa akon sinya, bumbutsam, may bisprin, may baligya ako di banig. Igo ang napulo katawo. Sisay ko di. Lapad-lapad na, lingko mano ko Ma-order ko 5 kalay kabilog. Sinya igo 5 kata, ang pulo katawo. Hasta 15 katawo, pwede mapaigo. Galing tindog lang. Tapos lingko kanami isimo sa kanami isimo igisahon. Kutaw-kutaw ginim lang best friend ko nga Bombay mo. Wala mo kung sino yung ngalan na Bombo Umel. Wala mo kung sino yung ngalan, si Gary. Short for garlic.
Ahos na yung no? Boom. Oo. Basta mo na. 57 minutos na kaligad sa takna sining alas 12. Diriman sa pagpangalagad sa nga bumbuhanay sa Udo. Masami karon nga problema sa aton sini iyang dalanon. Ining from time to time may mga nagabaisay bangod nga ang gin-apprehend sang traffic enforcer ta. Nagapuis kag nagahambangin dia. Way kuya sang bayulasyon nga may gin-amo sini amo sadto. Karon para iyang ma-professionalize, may ara kita sang napirmahan natong Memorandum of Agreement sa DOTR, LTO, LTFRB, no? Kag iban pa mga stakeholders. Subong nagpatigayon sang level up traffic management ang aton siniya nga mga traffic enforcer. Ano ining level up traffic management? I-check naton bala ang linya ni Mr. Jack Kunlo kay may mga gintudlo dire sa aton sini nga mga traffic enforcer nga ti makabulig man sa ila sa pag-implementar sa mga ordinansa naton diri sa syudad sa Iloilo. Kay madamo kon traffic ordinance lang aton sini ang pag-istoryahan. Kadamo sa mga traffic ordinance nga mga maayo kag makabuligid sa general public. O galing kung kaisa, no, bangod giti maunahan lang sang dungan or kung ano dira nga sitwasyon, hindi mayo mapatuman sa aton sino mga traffic enforcer. Sa linya naton karon live via Viber si Mr. Jack Kakulo ang head sang traffic or public safety traffic and management office. Sir Jack, si Bombo Cham, good afternoon. Live ikaw sa Bombo Hanay Sudto. Bombo Champ, mayong hapon, mayong hapon gid sa aton na tagpalamati no, sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Pwede mo kami maistoryahan, mapathagan sining level up traffic management kagaina nga kung sa din tigintambungan ini sa mga traffic enforcer naton sa imo man sining pagpanguna, Mr. Kunlo, sir? Yes, Bombo Champ, no, ang pagpungko gid ni Mayor Jerry Tanyas ang instruction niya sa aton opisina nga i-professionalize naton ang aton nga mga traffic enforcers. Unfortunately, Bombo Champ, no, nag-pandemic kita, so na-hold din no. So sini nga tuig, liwat nga nagmando si Mayor Jerry Tanyas sa aton nga ipadayunon na ang programa no sa pag-professionalize ang aton mga traffic aids sa aton syudad. Bombo Champ, after nga nagpirma na si Mayor Jerry Tanyas ang Memorandum of Understanding no sa mga lain-lain nga mga government agencies and sa aton sa UP, University of the Philippines, nga magabulig sa aton no sa paghanas, pag-improve sang skills, knowledge sang aton nga mga traffic enforcers in order for us nga maging mas effective ang aton nga mga enforcers sa aton nga mga dalanon na Bombo Champ, no. So ang mga initial naton nga ginaobra Bombo Champ, although ang course ang short course sa Bombo Champ, although ongoing gyapon ni siya ang aton nga pag obra no pag finalize sa mga subject dire, pero ginasugdanan ni naton no paagi anay sa mga series of orientations and classroom discussion na Bombo Champ no kaparehas ang work ethics no sa orientation sa aton sa mga road regulations and ordinances naton na Bombo Champ, and also ang how to handle sa mga kalain-lain nga mga behaviors ang aton nga mga commuters kag mga drivers sa mga dalanon na Bombo Champ. Amo ginang isa sa mga importante ang how to handle sa behavior kiti siguro Bombo Sir Jack, madamo ka naman sang nasa lapo nga nakalapot si mo sining report nga may traffic enforcer kita nga singalan, may traffic enforcer kita nga dugin simo kay ang iya sining nga parahan medyo may tindog kag kung ano pa dira ang sitwasyon. That is why nga iban sini mga traffic enforcer naton do nagaka-low moral man. So pinaagi sini mga short courses, maboost man ang ila sini nga knowledge, at the same time ang ilagid sini nga ang ilagid sining kumbaga pang authority nila nga basta may makita sila iyang naglapas sa aton sin mga ordinansa, ilagi ni sila gilayon nga itawgon ang atensyon kag kung nakabayular iatagan nila sa nagakigo sining penalidad, Mr. Kunlo. Yes, correct na Bombo Champ, no, and also to give confidence man no sa pag-implement sang aton nga mga
layi sa aton nga mga dalanon na Bombo Champ, no. Upod man na diri ang stress level management, no, sang aton nga mga enforcers because tibilog nga adlaw exposed man din sila, no, sa mga lain-lain nga mga sitwasyon, no, like ang init, ang ulan, kag ang kakapoy man sa dalan na Bombo Champ. Ini Bombo Champ pinaobra sang syudad, no, ni Mayor Jerry Trillanes because ang aton syudad is moving forward na gid, no, nga makarecover sa aton nga epekto sang aton nga COVID-19 virus. So that is why ang mga programa under sa aton opisina sini nga tuig madamo ina Bombo Champ, no, and sige-sigihon na matamato na namon ina siya pag-implement kay isa pa da Bombo Champ, no, manugbalik man ang face-to-face classes, although sini nga August blended pa, no, but we're expecting ang full face-to-face classes by November implemented na siya, no. And isa man sa atong nga gitanaw dira Bombo Champ nga ma-secure man, no, ang safety sa mga students naton sa mga universities and colleges naton nga mga dalan kag mga public schools naton diri sa syudad Bombo Champ, no, kay parang mapasigurado naton nga ma-reduce man naton ang road accident sa aton na syudad Bombo Champ. So kabahin ini pati ang road safety discuss ina sa aton nga mga traffic aids. And tanan naton Bombo Champ ka mga traffic aid ma-undergo gid sa aton nga traffic academy, and ang tanan naton nga ipang-hire mga newly hire naton nga mga traffic aids mag-aagi gid sa traffic academy kag kinahanglan pasaron gid, no, bago sila nilawat, bago naton sila ma-hire o kon mapasulod sa aton nga opisina o kung sa aton nga departamento Bombo Champ. May mga classification bala, sir, o requirement sa pagpili naton or pag-hire naton sa mga panibago naton mga traffic enforcer? Oh yes, Bombo Champ, thank you gid kay napamangkot nimo ang aton QS, no, ang aton qualification standard. Bombo Champ, una, not more than 35 years old. Dapat at least senior high school graduate ini siya or 72 units na college level Bombo Champ, na dapat in good physical standing and may good moral standing ina siya Bombo Champ, wala sa sang mga records sa barangay o kung sa police or sa NBI Bombo Champ, and of course willing to serve, no, sa aton syudad Bombo Champ. And by means of professionalizing sang aton sila traffic enforcer, diri siguro laumantang madula na ni permanently, Sir Jack, ining mga pangayo-ngayo nga isyo bala sadto sa iban sini nga mga traffic enforcer? Yeah, honestly, Bombo Champ, bisan subong may ara pa na gihapon, no, may mga pipila man kita gihapon ka mga enforcers nga nagaubra sang mga hindi mo, no, take advantage ang aton nga mga drivers or commuters sa Bombo Champ. So part ini after sang aton nga traffic academy Bombo Champ, may mga merits and demerits na nakita, may standard na kita na, no, may ara kita gitawag nga red team nga after nga makagraduate ikaw sa traffic academy, may mga evaluation na, no, every month, no, kung gina-perform mo insakto imo trabaho. Malaba siya nga programa Bombo Champ, no, kag may ara ni siya sang merits and demerits, no, nga sunod gid, no, sa aton nga mga traffic enforcers para nga hindi ni sila mainganyo sa pag-ubra sang mga illegal o kung mga pagbuluhaton nga naghatag sang hindi maayo nga image sa aton nga opisina kag sila kaupdanan, and especially nagid ang nagapang kurap or nagapang kotong nga pangotong nga mga enforcer nato na Bombo Champ. Kag ti lakip na Sir Jack ang maghambal ka nga professional traffic enforcer ka, ang pagpataas-taas man sang imo sini iyang sweldo, Mr. Kunlo? Bombo Champ, para na sa mga discussion naton with the team sa technical working group naton, and for now I cannot comment, but arain na siya Bombo Champ, and si Mayor Jerry Trillanes is very much open, get willing gid Bombo Champ sa naton nga mga proposals after, no, nga ma-establish na naton kag makita naton nga ma-professionalize naton kay insakto Bombo Champ, no, mabudlay man mag-hire, although 450 ang aton nga rate subong sa aton nga job hire Bombo Champ, but lain abi ang ubra sa traffic aid Bombo Champ. Yes. Most of the time exposed gid kitaya sa trabaho, and wala kitaya biga pili, no, whether holiday o kung anuman nga klase sa okasyon Bombo Champ, padayon kita mag-duty, no, because very critical ang aton nga operation sa day-to-day nga operation sa aton nga syudad. Lastly siguro, Sir Jack, nalipat ko mamangkot kay ginasi mo pagsugod pa lang, pilang numero sa nagtambong to kagina sa level up traffic management? Ang first batch nato na Bombo Champ, 40, no, 40 sila kabilog. Yes, so, and may mga tomorrow mga batches.
Yes, buwas may ara naman kita Bombo Champ orientation sa aton nga mga road regulations and ordinances sa aton syudad Bombo Champ nga gakandak sa aton nga City Legal Office. Alright. Sige, with this, sa mga impormasyon kag Tiyempo, as always, thank you, Sir Jack. Mayong hapon sa imo. God bless. Bombo Champ, diraman sa inyo sa Bombo Radio. Salamat man sa Tiyempo kag oras. Pero mayong hapon liwat. Deri wabit si Mr. Jack Kunlo, ang Chief sa Public Safety Transportation and Management Office. Di mayo gini nga may mga kasubong sining lihok karon ng city government para hindi man bala pag daog-dogon kag simuon kag ti simpre ma-instill taman ang disiplina sa aton sinima traffic enforcer. Sa aton sining mga kabombo kay timahuya man na sila kung professional sila nga traffic enforcer. Ang ila sini karon niya nga pagdeliher sa trapiko do higos-higos lang niya karon sa ginsugo langgaw kag gisugo mabakal langgaw kag pa-uniformihan pauyatan pito naghuyop-huyop traffic enforcer na hindi mo sina sa aton sini makabon. At the same time mapawiden pagid kag subong man kung baga pa ma-internalize silang maintindihan man ang mga traffic rules and regulations naton, ordinances diri sa syudad sa Iloilo para nga kung maglabot sa punto nga mag-apprehend sila kag wakal-wakalan sila dira sa mga tunto kag mga palusot man kung kaisa nga mga motorista hindi na makalusot sila kung nakakomiter sa violasyon. Di diriya ma-instill tananaw kung mamata-mata na ni patuman ang traffic discipline sa aton sini nga mga kabombo. Way may ara sa gyapon sa mga nagapangayo-ngayo ang mga traffic enforcer. Amo na nagapanawagan man ang syudad nga manghire sila sa bag-o kag mga kutong na may mga record kag sige pa kag padayon pa nga nagapangayo-ngayo. Pahalinan nyo na lang na Mr. Kunlo, sir. Paguba-guba lang na city government. Halit lang na, hindi na kibulig. 9 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby no sa aton sining mga kabombo kay maging kaupod man naton ang aton sining Lone District representative sa dili ginamang madugay. Si Congresswoman Jam ato ni kagina sa may Metro Manila ni siya mo. Ilaban-laban na ano gini siya nakabatya gini siyang pagtayog to sang linog. Sa aton sining mga kabombo, ti kumustahon taman to siya. Kag bantayan man sa aton sining pagpangalagad. Ano na ang latest diri sa kay Police Master Sergeant Carlo, no? Tuto Carl Pitalco. Aga pa ni pinatawag na kagina ni Police Colonel Leo Batiles. Ibalo naton kung ano ang lihok sang Iloilo City Police Office. Nga daan ti amo to do ka questionable sang sitwasyon sang natabo nga vehicular accident. Lunsay tanan gin setol. Sa aton sin makabombo kag may mga kagapon sang ginadala naton ining nasambit karon iyang issue. May mga nagpalabot sa mensahe sa aton sining Facebook page nga may nabungguan kuno iya sining Iloy ginbawian sang kabuhi nahusay man to pero tinuway gid kuno ginbalikid sang suspect sa nakabunggo. May ara man to yang nabungguan kuno nahusay man way gani gin-impound kuno ang motorsiklo ti hasta subong way man to mahusayan tong mga gasto nila sa ospital. Tiyang naghusay man si Police Master Sergeant Toto Carl Pitalco. Sa aton sini nga mga kabombo. Tiano nang lihok karon sa Iloilo City Police Office. Kay as per information, hindi lang isa, 2, 3, madamo yang reklamo batok sa kay Police Master Sergeant Pitalco. Ti ang paghusay iya sa mga kasubong sini nga insidente, hindi na yung obligasyon sang polis, obligasyon na yung sang korte mag-inatubangay kamo dito. Sa aton sining mga kabombo kung ano yung lihok sang magtimbang sining bahin, ti laman ay kinamatarong. Pero ti ikaw yung mambal karon yung ati usayan yun lang na. Kung ang kilala ko pa gani, may nabungguan siya kuno. Pagkabunggo ito, tinunod ako itong damage sa side mirror. Ti ang sukot, yung mga 50 mil to. Ti ang ambal sang kilala ko sinya ti mag-amuna nga pabayran yung insamo ng 50 mil nga do pakres man lang ganing natabo sa side mirror mo ti kitay lang tas korte linagas ako no ka chief of police kag ginambalan nga sir
ihusayan nyo na lang na kay karon kabudlay na karon malawig pa na karon. Tiyan mo na nasubong may lakip na nagalis trabaho sa aton sini mga pulisan nga mag-husay-husay sa mga vehicular incident kini sa aton sini nga mga kabombo. 12 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon diri man sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa aton sining karon mga kauturan kaupod sa gyapon sa kay Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga kabombota sa Enhanced Suerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM, por Diyos por Santo ho. May grand draw pagkikita. Linibo pagit yung mga cash prizes ang nagahulat sa inyo. Kung pila kalibo ini, bantayan dali lang kay plastar tani sinyo sa aton sining mga kabombo kay man tanan nga non-winning entries halin sa week number 1 to week number 7 sa aton nga studio kag palengke draws. Qualified gid niya para sa grand draw sa Setyembre 24 tuig 2022. Sa grand draw mas nalagko pagig mga cash prizes ang aton iga panagtag. Ang kada area may guaranteed major prize nga 20,000 pesos sa first prize, 10,000 pesos sa second prize, 5,000 pesos sa third prize. Now sa aton sining mga kabombo. Dugay-dugay, balik-balikan ta iban pagin sining mga impormasyon Standby sa aton sining mga kuturan sa aton sining pagpangalagad mangin na kaupod naton karon si Lone District Congress Woman Jam Baronda. Congresswoman Jam, live ikaw sa Bombo Hanay sa udto. Si Bombo Cham ining kaupod mo. Welcome. Yes, may ugto Bombo Cham kagamuman sa mga palangga naton nga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Una bes, Congresswoman Jam, kumusta ikaw kagina pag linog sa din ikaw? Well, yara pa kita kagina sa atong puluyan sa kondo, duway natong grid mabatsagan ang paglinog kay tumanda ka busy do nakibot na lang kita nga nanawag ang abyan naton. Mabalo if I'm okay. All right. So, karon Congresswoman Jam, una bes anay mamangkot ako sa imo kumusta karon kiti ang mga nailiher as mga head sang aton siniiyang legislative government, no? Legislative branch of government. Ang mga nailher sina diri malapit gid sa imo. Mauna kita na isa kay House Speaker Martin Romualdez, Congresswoman Jam, kay sa madugay man nga tion nga ikaw sa pagpanerbisyo mo bilang congressman, congresswoman, representative, nakaupod mo man ini siya trabaho, Congresswoman Jam? Well, una, no, congratulations sa luwat na Speaker Martin Romualdez kay nalipay kita na long wait is over para sa akon because nakilalaan akon si Speaker Martin Romualdez ang 2015 pa. Nakita na akon how he worked so hard, no? Na, hindi lang man siya distrito, but he is a consensus builder gid. So as our former boss, as our majority floor leader, kadamo gid ang nabulig niya sa aton, labi na gid sa kaupod ko man miyembros ang Committee on Rules. He made sure nga tanan nga mga bills nga priority sa aton nga presidente maaprubahan naton the right time. So I hope and I pray that sa iya subong na pagdumala ang leader nga maghatag nga ano sang mando sang presidente nga this is a united country paagi sa lower house. Kagati may experience ka naman nga nagtrabaho upod sa iya, Congresswoman Jam, ginalantaw mo karon ngati ang mga programa naton bala para sa pumuluyo, do laban-laban gini nga mahatagan sang kaygayonan, Congresswoman? Yes, hard work lang man na patience, kag siyempre maayo mga relasyon sa kaupod mga membro, wala gid sang duda, wala gid ko gaduwa-duwa. Ang tanan nga mga plano naton, mga damgo naton, in support man sa aton nga local government, Mayor Jerry Treñas, kaupod sa mga konsehales, no? Aton gid ina na malabot nila ang mga handom para sa atong palangga nga syudad. All right. On the other hand, Congresswoman Jam, isa sa mga standing ovation ang reaction sa State of the Nation address
ni President BBM amo ang pagpatindog niya sang mga lung care center, heart care center, kag iban pa nagatutok siya sa pagpasangkad pagin sang health services naton diri sa pungsod Pilipinas, of which sa Hope 2.0 amo man ining imo sini iyang kumbaga pa ang imo sini nga ginatahak karon iyang padulungan sang syudad sang Iloilo. Kanami kayo nagasanto, Congresswoman Jam. Ano mambal mo sinadiri? Well, una sa tanan, isagid kita siguro sang nagatindog pag nagpalakpak because doon nagusbang kita kay ang aton ginalauman, health is wealth, pagi sang paghatag sang hilapangod sa ikang lawas sa aton pumuluyo kang sa bugos nga Pilipinas, prioridad gid sa aton presidente. Sobra kalipay ang iyang aluya nga bringing regional hospital no sa make sure nga may ara specialty center ang tanan nga hospital across the regions. So nalipay gid kita kag looking forward na magtrabaho na kita kaupod sa Department of Health, kaupod sa other sectors para nga at least no, ang prioridad nga proyekto sa atong presidente buliligyan naton ina to achieve. By the way, Subong, Congresswoman Jam, may ara pa kamusang mga pagsinapol sa lower house? Yes, last day sang session nato nga Wednesday, subong. But Bombo Chan, luyag ko man gali ipay balo sa tanan nga mas nalipay pagid kita sang mention sang presidente nga ang iya nga prioridad mag-put up sang economic zones no across the regions kay ini man ang isa nga ginahandom naton para sa aton nga distrito, para sa aton syudad in collaboration with the city government of Iloilo. Gin-refile na naton kaupod niya sa Uswag Ilonggo Party List kay nakita na masanag no nga pwede kay naging prioridad man ni presidente kabalo kita halin kita sa pandemic, subong naman apektado kita sa giyera. So kinahanglan naton i-rebuligan ribud ang economy. Hindi lamang sa atong bugos atong syudad but sa bugos ng Pilipinas. Ang pagtukod pagin sang Virology Institute, Congresswoman Jam, isa man sa mga labing importante sini nga pahayag man ni President BBM. Yes, isa si Virology Institute kag ang una gagigin patpat kali no ang pagpasanyog sa agrikultura na himuon man siya sound no sa mga young people kag modernization sa agrikultura para makakompete kita sa other ASEAN countries subong. So ina timing right timing kay tungod sa aton inflation nagtaas naman tapos tungod naman sa pandemic tungod gani sa gira ang tanan nga balaklon mataas. So I hope let's work hard together with the upper house and the lower house no, for a better Philippines. Okay, how about anong mambal mo, Congresswoman Jam, sa sining isa man sa mga plano niya nga i-revive ang Panay Railways? Sombra gid ina ka timely kay nakita nato nga ang Panay Island composed of more than 8 million inhabitants. Ang Panay Island Center for Education, Center for Health. So it's about time nga ang accessibility no across Panay Island even to some other regions. Tutukan naton kay medyo highly urbanized ang city and some other cities like sa Cap, sa Rojas, medyo naga-improve na. So kinahanglan naton nga i-revive ang Panay Railways. So this will also help no not only boost our economy, mas madamo sa luyag na maka-attract kita investors. All right. Sige. With this information, kag sa time, as always, Congresswoman Jam, thank you so much. God bless. Kag hope to see you soon. Makabalik ka din sa syudad sa Iloilo. Yes, madam, mga salamat kag may hapon man sa atong tanan. Alright, deriwavit si Congresswoman Jam Baronda, ang Lone District Representative sang syudad sang Iloilo. Permi lang tumasako sa mga sesyon kag sa pagprekurar to sa mga proyekto sa Metro Manila, Congresswoman Jam. Kung kaysa do ginakahidawan man siya sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Sa aton sining mga kabombo. Pero tiyan mo na, isa man sa mga plataporma ni gobyerno ni Congresswoman Jam nga ning Hope version 2.0 bla. Pagpasangkad man sang aton siniyang health
no, diri sa syudad sa nga Iloilo kag kutob pa sa mga masarangan nga mabuligan sini. Di ang aton sini nga presidente nakaangkon sa nga standing ovation. May kantanan siya sini nga plano man, pagdigay sa plano yang patindugan niya sa mga lung center, heart center, kidney center. Ipalapit niya ang health services sa mga pumuluyo diri sa pungsod na Pilipinas. Pero sila nga duwa kung sano pa bla ang ila sini nga dalan nga ginausoy isa lang ka direksyon. Ang paghatag man sang nagakigo sini nga pagtamod in terms of health services para sa mga pumuluyong Pilipino. 23 minutos na kaligad sa tak ng alaw na pagbalik ta. Aga pagin patawag ni Police Colonel Leo Batiles, si Police Master Sergeant Carl Pitalco, agod nga hibalon man kung anong natabo sa sining duwa ka insidente adra iya sa may distrito sa Mandurriao nga ang ending sini is nahusayan settlement. Sa aton sini nga mga kabumbo o galing kiti ni obligasyon sang aton kapulisan ining pag setol-setol sa mga kasubong sini ang ilaya among pag-imbestigar pagtumod sa kung sino ang may sala o kung ang nakakomiter sang violasyon sa aton sini nga mga layi. Balikan ta ini matapos ang bilang ka-importante nga mga panumdum. Mga oras. Tanan kita mayara sang mabulig kagud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayos sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon, makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa takna sinikaran nga alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining nga pagpangalagad. Ang aton sining City Director sa siyudad sang Iloilo aga pagin patawag ang traffic investigator nga si Police Master Sergeant Pitalco agud nga mag-eksplikar sa kung anong plastada sining duwa ka mga hitabo sa distrito sa Mandurriao nga lunsay settlement. Away man tani question kung amo sina ang plastada but may patay
kagamay na ospital, bali ang iya sining TL. Tapos ang inding sinidugin papuli lang. Sa linya naton si Police Colonel Leo Batiles. Colonel, si Bombo Cham, live ikaw sa Bumbuanay sa Udto. Mayong hapon gid, sir. May hapon man Bombo Cham kag sa nagpamatay subong sa Bumbuanay sa Udto. Colonel, as per information, aga mo pa kunugin patawag si Police Master Sergeant Pitalco kagagin pa eksplikar tuhoy sa adwa ka hitabo dra sa may distrito sa Mandurriao, mga vehicular accident. Yes, Bombo Cham, hindi kay nasa nga no, kundi kahapon mismo, Bombo Cham, around mga 2 o'clock in the afternoon, agin pa-report ko sila din po ang aton nga chief ng Traffic Enforcement Unit, si Lieutenant Colonel Valencia,ag-aaraman si Police Master Sergeant Pitalco, agin pa-report ko din sa ako sa opisina. Ano kuno sir ang ila sining pahayag tuhoy sa sining duha ka mga insidente? So kahapon, Bombo Cham, pamangkot man naton si Sergeant Pitalco, nga gina-release niya to na-involved sa traffic accident. Ang suno sa iya, ang rason niya, nga nagsitulay. So, silin ko, hindi pa mo siya na agreement between sa duha kang involved, ang pulisya wala siyang action. So, silin ko, dapat may proper action, proper investigation ang pulis, kag wala pa sang nagkakaigod na oras. Colonel? Hello, Colonel? Colonel Batiles? Yes. Sir, medyo nag-fluctuate aton signal. Kasi kung sige. Kaya nga, kung hindi nga opisina, minina diyang signal ko, kung naka-charge ko, basi gulpe bila malupat. Ari na sir, okay nagawa. Sige. Pwede tato mabalik-balikan kagapon, gipatawag mo sila anong ila eksplanasyon. So kahapon, Bombo Cham, ipa-report ko sila din ni Colonel Valencia, pud man na si Master Sergeant Pitalco, alas 2 ang hapon. Agin pamangkot ko man siya kung ang release niya. Suno sa iya, may agreement na sa duha ka na involved sa traffic accident, kag amo to ang rason niya, agin release siya kuno. Ang supposed to be nga dapat ma-detain anay for custodial investigation. Alright. Amo ning sa napatyan. Ang maman ang sa napatyan na Bombo Cham, maman ang driver sa to sang jeep, gin-release naman kay suno sa iya, wala man to ya sala ang jeep, kag nag-counterflow ang nabiktima. So sa investigation nila klaro man nga daw wala ya sa sala ang jeep. Pero supposed to be gin-hold anay ang driver involved sa period of time nga imbestigahan pa siya. Hindi nga right away nga i-release niya. Until labi nga maglaps ang reglementary period, Colonel, do mo sinang SOP kung tani? Yes, dapat amo sina Bombo Cham mga ton nga SOP dira no kay siyempre ang pulisya amo na kaning tagaan sa reglementary period kaysa amo sina nga period pwede niya ibutang i-place under custody ang mga involved para maimbestigahan kag makahimo siya sa proper nga report. All right. On the other hand, sa kay alias Jobo, nakainom, ginpapuli lang kag allegedly nag-drive pa sang salakyan niya papauli. Anong ginang rason niya ni Anong natabo gin sinadri Colonel? Yes, the same thing sa gapon na Bombo Cham, ang agrabyado to nga nakasakay sa motor nga nakita man nato na based sa may investigation niya tong may sala ang mga private vehicle nga may diferensya. So ang problema Bombo Cham kay ang agrabyado to ang biktima, siya man mismo naghambal kuno sa pulis nga hindi lang paprisohon kay may agreement pa sila nga magsitulay. So amo naman to ang basihan ni Police Master Sergeant Pitalco nga gin-release niya. Okay. Ugali kiti isa pa gid sa mga nakit-anta nga do medyo problema kay hubog ang driver sang salakyan, sir. Yes, Bombo Cham, amo man ganito gin-explicar ko kahapon sa iya, kasi lingko nag-imbestiga ka, police investigator ka, traffic investigator ka. Ang una-una din mo dira nga kon lang tawon, i-determine mo kung sino ang may sala, sino ang at fault, kag kung may criminal offense nga natabo. So sang pamangkot ko siya, aminado man siya nga may physical injury nga natabo, kag may asasina, may criminal offense. Kag ang may diferensya, ang may sala, dapat i-subject niya for custodial investigation. Hindi lang basta-basta nga i-release niya, pero ang ginbasihan niya naman kuno to nga ang agrabyado amo man mismo nag-aayo sa iya nga hindi lang pagprisohon kay para nga mahatag sa iyang ginapakayo iya nga damage sa iyang part. So kung magamo ng sitwasyon
Ang silingon nga si police wala sang proper action nga dapat nga ginhimo niya. Especially na gid ang pag-imbestiga kapag document sa insidente. Magluwas sa physical injuries kag criminal offense ti ang driving under the influence, although nga ti hindi man ini siya gid iya mapatod kung hindi mag-agi sa breathalyzer Colonel Batiles, but ginpainalom yaman sa sobriety test or do ining mga standard operating procedure kung ginasuspitsuhan mong isa iya ka driver nga nakainom, nagkandak siya bala sa kasubong sini sir? Yes, tama, Bombotsyam, masuno sa iya kay Police Master Sergeant Pitalco nga gin-subject naman for alcohol test, breath analyzer ang driver, no? Pero ang problema kay nag-refuse. So sa nag-refuse ko, no, mangkot ko siya kung ano ang inimo niya, nagipapirma yaman ko no sa affidavit kung refusal siya, nag-refuse ang driver. So siling ko, may right siya nga mag-refuse tungod nga wala mo siya gin-place under custodial investigation. So, amo naman ang problema, Bombotsyam. Dapat i-apply sa pulis ang iyaman niya nga role sa sina nga kaso. Ang himuon niya ang dapat niya nga himuon. Kag sa refusal, ang next step sa pulis naton sini sir under the law, nga mag-recommend sa suspension sa driver's license sang nag-refuse sa pag mag-undergo sa breathalyzer test. Yes, tama, Bombotsyam, no? So, suno sa iya, iksido ko siya pamangkot kapon kung documented na ang refusal niya, ang ambal niya, mag-intermahan man kuno to ang driver nga affidavit niya, nga nag-refuse sa alcohol breath analyzer, nga alcohol testing siya. So, siling ko okay na, amo nang imuon mo nga reference para nga i-refer sa LTO, nga i-recommend ang iyang suspension or revocation sa iyang driver's license. Alright. Ano karon ang matabo kay Police Master Sergeant Pitalco? May mga demerits bala ini siya, Colonel Batila, sir? Yes, Bombotsyam, mga kapon, ari kami sa opisina ko, upod na, ginpatawag ko man akon nga chief sa investigation na section dere nga si Lieutenant Colonel Vargas, kag gitagaan ko instruction, aminado naman si Police Master Sergeant Pitalco, actually, kapangay sa pasensya, nga may mga lapses siya, siling ko ang imuna to ni para proper kang hindi ka mag-serbisyo bilang president sa ibandera na nawala kita sa aksyon, paidalom ta ka sa investigation. Una, mag-submit ka sa explanation mo, kag kung hindi satisfactory ang imong explanation, move ka sa pre-charge investigation, kag sabto niya lang galing kung may administrative siya nga sanction. Subong makaakto pa siya as a traffic investigator sa Mandurriao PNP in case sabi nga may matabo nga mga insidente, sir? Yes, kuan man sa gyapon na Bombotsyam, on duty gyapon siya, depende na sa duty nila dira kaya mo man na ikutar naton nga dapat kayo ng duty system nila dira, no? Kaya actually apat na dira sila sa Mandurriao na assign. Kag ang on board for a certain period of time, tour of duty nila isa lang. So may nabilin nga tatlo nga wala naka-duty on time sa period, kaya kung dira inatag sila nga duty system nila at least 12 hours lang para hindi sila magkapuyon. Nga nagareklamo sila nga kulang sila kung pagkabuot sa sitwasyon nga may naimbestigahan sila. Kaya isa nakapon ang rason nila nga sa part ni Master Sergeant Pitalco nga duha ang traffic accident na ginasikaso niya. Kaya hindi niya maagapan. Siling ko sino may problema, ang problema sa inyo. Kaya ginatagaan ka mo sa isakto nga duty system, supposed to be duha ka mo tapos imuon nyo lang isa ang on board, ang tatlo wala, so may problema agad. So amo nang ginapa-imbestigahan nato na Bombotsyam. Alright. Okay. I-share ko lang sa imo, Colonel Batila, sir, kay may duha kami ka mga concerned citizen man nagpalabot, may ara man sang hindi maayo sining experience with the Police Master Sergeant Pitalco, no? Amo maning hindi man maglayo ang sitwasyon, ang ending niya sinis na husayan kuno. Pero ang problema lang kay ang mga ginapangayo nila such as hospitalization assistance wala nagtupa. Colonel Batila, sir, ti isa man ini sa mga mambal naton bala do gina anticipar ta nga daan nga ti kon may ara sang settlement basi hindi pagtungdan sang nakaagrabyo sa agrabyado sining partido ang ila sining gin kasugtanan do mo sining sitwasyon nga ginalantaw naton, posible nga basi may hindi man matabo or may posibilidad basi man matabo kung so-called settlement lang ang ending permis ang investigasyon sa aton sa mga kapulisan na Colonel?
Yes, tama Bombocham no. At least na open na ang pamangkon nga mo sina kag gina-preserve naton kaya amo gid na gani ang focus nato na Bombocham nga gina-insist kita ton nga moon sang pulis ang iyang trabaho. Kaya mo na kalabanan na Bombocham traffic accident ang offender na tanan na ipromisa niya na sa agrabyado nga hatag ang demand niya. So verbal ang agreement sila nila Bombocham. So nga aton nga gina-insist nato sa kapulisan naton i-document nila. I-document nila kung may agreement man sa parts ang both parties, ang affidavit of undertaking para ma-state dira kung ano ang obligasyon niya. Kung hindi niya mahatag ang obligasyon niya, documented din ang affidavit of undertaking nga subscribe, notarized na isang abogado, kag dako na nga ebidensya nga sa parts ang offender, i-comply niya, ihatag niya ang iyang promisa dira. So karon ay wala man na document, verbal agreement lang. So makaluluoy Bombocham ang nagahulat sang ginpromisa. Pero na sang nagligad to mo nang nagpromisa nga ihatag sa iya pero wala sa dokumento nga napakita nga obligado ang offender sa paghatag sang iyang obligasyon. So ang aton dira ang gina-recommend naton dira Bombocham nga dapat si pulis iimbestigahan sang maayo, i-refer na lang sa piskalya ang kaso para dito makahatag sa nga maayo nga security sa parts ng agrabyado nga maobligagid ang offender sa paghatag sa iya sa nga ginapangayo yang mga damages. Okay. Colonel, lauman bala naton nga may mga reassessment o kung mayara sa pag-cluster liwat sa mga traffic investigator sa tagsa sini ka mga police station agod nga matungdan nila ang ila sini nga mga obligasyon sandig man sa pagsulundan sa aton sini nga layi, Colonel Batiles? Yes, Bombocham, sa akong part siguro daw kontinto na kuya nga akong obligasyon ginahatag ko na sa ila. Ang akong nga dapat nga himuon nga para sa ila nga suportada na kung paano magmayo ang ilang kwalidad ng trabaho nila ginhimo ko na. So hindi nila kag sa ako naman. So pangitaan ko naman ni Medyos kung paano naton matwist naman nini ang ilang mindset nga mo nang gina-practice nila. Oh. Nakita naton ang perde diri Bombocham ang tao na nagapangayo sa hustisya. So kabay patan siguro padiutan ko naman ipatawag ko naman tanan ng mga traffic investigators upod ang ilang mga officer dira nga istoryahan naman kung paano naton ma-correct ang mga malpractice naton nga gina-practice dira sa pag-imbestiga naton sa mga kaso dira sa mga police station. So kabay pa mo Bombocham nga mahabang naton mabalik naton subong nga matamat ko na gani sila baguhon ang sistema nila sa pag-duty. Kay amo na ang problema gid ang duty system nila dira nga laban niya ang pahuway sa trabaho. So hindi balance Bombocham daw unfair bala. So dira naga-umpisa ang tanan kung aman nga naging hindi productive ang atong mga kapulisan, labi na gini mga investigators naton. All right. Sige, looking forward sir sa mga changes man nga pagahimuon nimo sa Iloilo City Police Office particularmente sa tagsa sini ka mga police station naton in terms naman sa nga mga traffic investigator. Kag siguro din nila sila pati naman sa iban man sini nga mga investigador. Salamat gid sa tempo as always. Colonel Batiles sir nga ginatag mo sa Bombo Radio. Pwede ko panugyan? No problem sir. Anong panugyan mo? So, ang panugyan ko lang si Bombocham, mga traffic accident na nga involved sila kasi sila agrabyado, hindi sila magpasitol dira sa police station lang. Kundi ang amo nila, ang aton mga traffic investigators, nga dalon nila ang kaso sa piskalya. Kaya dito tama ginakataway Bombocham, ang aton dira punto nga once nga ranas sa piskalya, kag mag-signify ang offender nga maghatag sa iya sa obligasyon niya, dira ya Bombocham sa piskalya naton nga makasigurado kung ano ang ginapangayo sang agrabyado matag na Bombocham. Okay. Sige. Salamat kid sa liwat, Colonel Batiles, sir, for giving us time here sa Bombo Radio. Mayong hapon sa imo. Yes, Bombocham, mayong hapon sa liwat. Derivavit si Police Colonel Leo Batiles. Sino Bombo Jomar nagambal si mo nga kaginalal siya sang agagin patawag ni Colonel Batiles? Amo to nga wala si Pitalco sa Mandurriao PNP? Kagapon pagali ni pinatawag ni Colonel Batiles, Ano man to si Sarge nga ginambala niya sa salang impormasyon man. Sus Maria ka gusip po. Amako mo ni manuaton sini mga pulis. Hindi ko imagine nga
ang ila siniyang the way sa pagtungod nila sa ila sining nga trabaho is kasubong sang panggawi man sang mga kriminal. They are twisting the facts. They are lying. Ini mga characteristics ang isa ka kriminal. Do halos palang pangitaan nila iya sang loophole ang layi para nga mas mangin hapos sa ila sining nga parte ang ila sining nga trabaho. As the saying goes, work hard or work smart, not hard. Di kay parang mas mahapos, di na ta mag-imbestigara. Si tulay na lang kamuda. Ang isa pagid kuno nga rason nga do hindi makaparan sa amo sadtong adlaw kay nabudlayan si Master Sergeant Pitalco kay duhagin ang natabo. May ginhatag man nga scheduling ang city director nga awan yung naging pati. Ano, Colonel Batile, sir? May kaugalingon sila iyang pagsulundan or why nagapati iya ang mga investigador dira sa Mandurriao PNP sa imo? Ano way sila nagarespitar sa imo as their city director? May ginambal na gid si Colonel Batile sinyong amo siniyang dapat himuon naton. Tido, suway lang sa bungog sang mga personnel dira siro. Partikularmente sa Mandurriao PNP. Amo ni ang katungdanan sa aton sino mga kapulisan. Ang mga pulis nato na muna ni subong. Sila yan nagahimo sang kaugalingon nila nga schedule. Kag kung may obra sila, nabudlayan sila. Ay ti ano yung inyo sining obrahon? Ano yung inyo gusto? Mapungko ka mo da sa istasyunan? Kag padakoon nyo lang inyo sining abuyon? Ano yung inyo gusto kung din nga pistahan, imbitaron ka mo? Ano yung inyo yung gusto? Nga magsuksok ka mo kang uniforme, kang magtaklos, karmas, kang maglian-lian? Nga daw si mga pisot-pisot ka mo? Kag mano ka mo dayon? Hindi nyo lang yung pagtungdan ninyo sa nga trabaho? Ini ginapuntariya ko sa mga pulis nga matamad. Pulis ka mga gago-gago Oh? Damo man tayo pulis kilala nga hindi mo sini. Damo man kita ya pulis nga kilala nga naganiliwang na sa pagtungod sa ila sini nga trabaho, sa pagtutok sa mga operasyon, sa pagdakop sa mga kriminal, sa pag-imbestigar sa gusto. Pero may mga pulis nga nga bulayog. Tikon magdamo ining mga pulis nga bulayog, magdamo ining pulis nga mga gago-gago, timano na lang kita ya? Hindi na lang sila yung mag-imbestigar kay nabudlayan sila kuno. Tagsa iya ka may krimen gali or tagsa ka may insidente diri may binungwanay ka may patay. Hambalon talang permi ay naghusayay na sila, sir. Pero may ara iya sang sunod kita nga standard operating procedure nga bangod nga may krimen nga natabo. Tiko si Colonel Batiles pagani may ara sang natabo nga physical injuries, may natabo nga criminal offense. Ti dapat ginhold, kung hindi man hold, custody.
ang partido nga nakaagravyo. Sala yaman inaya, ukon hindi. Kay tiamoy ng layi mo. Tinaghimu-himo iya sang kaugalingon iya nga pagsulundan si Police Master Sergeant Carl Pitalco nga pinang-release yan iya. Kay kuno may settlement. Ang isa ka tagreklamo gaayo lang saton. Sige sir, pwede sa mga masunod lang nga mga inadlaw ako mapa-interview sa inyo kay hasta subong hindi ako maka-move on. Napatay ang akon sini iya nga ginikana, napatay akon sini nga Iloy, why gidya mahatagan sang hustisya? Ang nakabunggo ginpapuli lang kay kuno na settle naman. Ang isa ka nagpalapot diri sa mensahe amo man nga wala iya nagtuman sa kuno settlement, tigin palagyuhan siya. Tiyan mo man inang isa sa mga ginantisipar ni Colonel Batiles, sige ti ko mag-amo sina, pwede na iya palagyuhan, kay kung ara sa scene, ara mismo sa same period of time nga kung sa din natabo ang insidente or aksidente, ang nakaagravyo, hambagan ni Colonel Batiles, siling niya tanan-tanan sinaya ipasalig niya para lamang at hindi siya mapriso. Ti karon kay binuyan. Gin-release kay kuno may settlement. Ti ano pang lagas tuya karon sang agrabyado sa nga partido abe? Ti kinanglan siguro ripasuhon na gid man kag insakto si DILG Secretary Benhur Abalos nga dapat ipaidalom niliwat sa training or seminar ang investigation skills sa aton sin magkapulisan. Pero at the same time, partly, nagadisagree ako kay DILG Secretary Abalos. Kay ti, may mga bag-o lang tapos kuling ang mga investigador, pero palpak yapon, bala mo kung anong rason? DILG Secretary Abalos, sir? Balaan gini ni Colonel Batiles. Ang katamaron sang pulis. Ining hindi na iya husisa kag pag-imbestigar kag pagpatuman sa mga standard operating procedure sa kung may physical injuries or may criminal offense nga natabo, no? Is a clear example kung ano katamad si Police Master Sergeant Pitalco. Tinamad na niya. Hindi niya siling nga lawlaw sa investigasyon na tinamad. Oh. Ti unfair ina para sa mga taxpayer. Unfair inas pumuluyo nga nagalaom nga makangkon iya sang hustisya. Kay bangod sa katamaron sang pulis, mausik na lang iya nga daw kasubong nga naula nga isa kakalalaw nga adobo nga manok ang ila sini ginapangita karon nga hustisya bangod sa katamaron sa isa ka investigador or direkta nga istorya nga sigulanon bangod sa katamaron ni Police Master Sergeant Pitalco. Bisan mga abogado nga ginpamangkutan ko nagapanumpa. No? Colonel Batiles, sir, may isa ko kabugado, hindi lang isa do tatlo ginpamangkutan ko. Ngang Mandurriao PNP kuno mga traffic investigator nila dira. Do makambal kita iya nga do para ligban. Basaon ko ang dinadiganing
attorney kung naging pamangkutan kagapon na. Hambalya nya sabad na lang bumbutsam, no? Sabad na lang gamita nga term. Oh, hambal sang abogado ko nga kilalaw. Sinya Manduryaw na kunharo. Siling ko attorney Manduryaw, Police Master Sergeant Carl Pitalco ang invest. Sabad na da bumbutsam. Ha ha ha. Oh, te. Ako naman sa abogado ko nga kilala. Ano na namin nga sabad man? Oh. Sabad? Di basi kon lakip na drang pamangkuton mo bla kon sinong ginapangita mo. Balibaran ka sang lain nga rason. Oh, saton sini nga mga kabumbo. Ti ipaidalom na ni kuno sa pre-charge investigation. Pasabton kuno ni si Master Sergeant Pitalco kag kun hindi kuno iya satisfactory sa batya. May mga nagakaigo ni siya nga pinalidad nga pagatubangon man eh. Dapat lamang madisiplina ini para nga hindi pagtularan. Sang iban pa dira nga mga investigador ining si Pitalco. 53 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby kay Bombo Jomar Villa. Hindi ko ni pagpalampuason ining kay Gayunan, no? Nga maka-report si Bombo Jomar sa Bumbuanay Sodto. Sa sining the return of the comeback. Porte the return of the comeback ha. May return na, may comeback pa again. Standby kay istoryahan tani, Joms, no? Ang balita ko ako si mo kay W alang-alang na sa Chimpo. Ang reklamo sa mga pumuluyo dira sa may barangay na Baes sa distrito iya sa Mandurriao, nga damo-damo kuno kulurom da at the same time mahal pa kuno manukot ang mga tricycle da. Magluwas nga mahal na manukot kalabanan sa mga driver kuno dira as per information. Kaya kina tahap lang nga pakilala. Kay basi balikan siya kuno kay may mga hurong pa da kuno nga nagabiyahe sa tricycle sa Nabay. Puerte man. No? Why pa kuno sa mga driver's license? Si Bombo Jomar may follow-up report. Jom sa report sa pagpanumbalik, the return of the comeback. Please come in. Ako dari Bobotsam ni punong barangay JJ Mercado sang barangay na Bais sa may distrito sang Mandurriao nga may mga kolorom gid man no nga mga tricycle driver nga nagabiyahe dira sa ila siding lugar pero may iban man nga rehistrado ang ila sining nga mga tricycle nga ginabiyahe sa may lugar. In fact diri sa Ditaya 8 ang registered kag mas or minus sobra di 20 no ang ining mga kolorom nga mga tricycle no. Ini ang rason niya nga may ara sa moratorium nga ginapapanaog ang city government no sa sining pag-renew abi no sa sining mga prangkisa kung pagawad sang prangkisa sa sining mga tricycle dra sa lugar. Now diri kita sa sining reklamo diri sa mga pumuluyo nga aligasyon to nga mahal ang sukot no sa sining mga tricycle driver kag kolorom pa so ginathag diri ni kapitan nga may ara sila nga ginasundan nga taripa no ining taripa amo ni siya ang ginapapanaog sa city government kung ano ang pletihay no kung pila ang imo nga plete sa may tricycle. So diri aplastar ni kapitan ni Mercado nga ang ila sini karon nga taripa diri Bobotsam nga nakabutang ang kung ikaw ang magsakay no sa tricycle kag ako paron mo ang bayad diri 50 pesos ang ila sini nga sukot pero kung regular lang ati may 4 na kapasero do mo nang usually dira nga ginakarga atag 15 pesos ang pamasahe no. So nakadepende naman kuno sa driver kag pasahero kung ano ang ila sining istoryahanay pero tiway man kuno nagapamilit ning mga tricycle driver nga magsukot gid sang mahal kay timara man kuno sila nga ginabasihan nga taripa halin sa may aton sining city government no. So hindi man ni madali-dali ni kap nga hambal nga paun ato ni ka biyahe ning mga kolorom kay ti do mo malani kuno ang source of transportation dira sa mga pumuluyo ang ining mga tricycle no ti kun buhina ni karon
madamo panidaan ng kolorom kumpara sa mga rehistrado ti ginalantaw diri nga mapektuhan man ang ining pangabuyan sa mga pumuluyo dira sa may barangay na bae sa may distrito karon sa Mandurriao. Babutsap. Pamati tabla ang ining payag ni Purong Barangay Mercado sa may interview sa Bombo Radio. Palamati isang bombo kag sa pamuluyo sa nabais. Regarding sa pamangkot mo, may nakapalambot na reklamo diri sa amon regarding sa mahal nga plitihan. Pero ang plitihan nga ina, ginsunod naton sa tarifa nga nakalin sa Iloilo City Government. Nga para magamit man diri sa barangay para wala na binaisay diri sa barangay kay may ara kita tarifa duly signed by the city mayor. So ginapaskil na sila tagsa-tagsa at tricycle. Ano na butang sa taripa dakap? Bali, ang nakabutang ang regular passenger for the first 2 kilometers 15 pesos. Regular passenger ha. For student, PWD, and then senior citizen, I think 12 pesos ang nakabutang. Tapos, kung mag-special trip ka, 50 pesos. So, kung baga manghambal ka special trip, ako par na siya. So, let's say, halin bisa may nabais, makadto ka sa bangga, that's 50 pesos. Kung maglapaw, abida, depende na sa istoryanay? Depende na sa istoryanay nila na. So, Kung at least maglapaw, may ara lang kita yablabasihan para at least nga may talamdan sang suluktan kag hindi man lang ginhimo-himo sang barangay and it was given by the city government. Kung mag-akupar, okay lang kung pilala ka tao masakay basta inulong lang sa destinasyon. Balik ko na ko par special trip mo. So kung ikaw lang nga bisa pag manawak mo sa bangga madulong kay sa pasulong kay insigida si mo kadtuan diri sa sulod. Di siyempre 50 ang PDA 50 ang nakabutang. So kisa nagakarga sa tag-3, tag-4. Depende man kisa kahit siyempre tungod sa kadamoon wala mas nagakarga magsubra dira. So kung damo pasahero gali nagagamay ang balaidan. Nagagamay. Kahit 15 pesos mo minimum nga plite. Kung regular passenger ikaw. 12 pesos kung PWD, estudyante kag senior citizen. Ano kung matuod nga iba nagbiyahe ko no mga koloro man kap? So kung tulukon naton diri because of moratoryo, franchise lang dili nga nabalaan ko do 8 ka bilog lang. So diri sa barangay ko, ang iban kolorom tungod wala fransisa. Kundi hindi man nato na nga maipit kag hindi pagpabiyahon kay tungod i-deprive taman sila sa ila living. Tapos ikaduha, kung i-implementar tagin hindi pabiyahon ng mga kolorom naton, mawadaan gid kami sang salakyan ang iban nga pamuluyo diri sa sulod nga hindi ka-afford mo bakal auto, maka-afford mo bakal da kung ano nga personal nila nga salakyan para i-service nila sa tagsa-tagsa nila ka inadlaw. Pakabuhi. So sa 8 ka may mga may mga prangkisa pila ang way isang prangkisa kap? So more or less siguro mga more or less mga 40 siguro ang wala. So anong Joms, 40 gid ang kolorom? pilo pag sa sa na mention ta mga registered. Granting for the sake of discussion, in fairness kay Cap JJ, kiti ginaulikdan niya ang pumuluyo dira, palangabuyan nila. Paano abi karon way taman na pangayo kung may mga madisgrasya kag koloro mang inasakyan? Si Cap mabayad ospital? Ate amo Siya na ang hospitalization? ate amo na ang isa sa problema pabutsam kay na mention ni Mandring nga may mga tricycle driver man nga luyag no nga mag-avail sa sining franchise pero may ara pa sang moratoryo pa muna nga giating na wala tulak nila kung saan ni maka-apply kag di mataga na sang franchise sining mga nabilin dira karon nga mga driver pero as of now makabig nga kolorom halos kalabanan sa sining mga nagabiyahe dira sa lugar. Kakurul ba gali magamo sina daya Bombo Jungmar sus Maria Kagusep po. Ti dapat i-regulate man isang punong barangay na kay 8 lang yung may prangkisa. Ang 40 ya why gid? Kulurong gid.
Ay, ano? Anong klase na karon man? Hindi laman dira sa may nabais, kundi sa iban mga barangay bumutsab do halos gani nga tanan gid Oh. Bisan di kala subong malibot diri sa syudad. Okay. Sige. So muna ang regarding naman sa sa sining report nga may mga yun pang pamatay nga ido, so no comment lang di kuno si Kap Bubutsam kay ti ginaimbestigaran naman sa sining Iloilo City Government ang ining report. All right. Sige. Joms, welcome back. Thank you. Thank you. May nagpalapit gini kag mabantay gini sa mo. Pero ginabalan ko na sa nga hindi ka magkabalaka kay may giprepare ko kay Bombo Joms. Pero lingko ay isang litro ko di. No? Aryo, Bombo Jomar, may pamangkot ako sa imo. Ano ang imo sining himuon? Samtang nga nagalakat ka sa dalan, makakita ka sang 1,500 kag 500. Ano puluton mo? Siyempre sa kalibo. Nga Tinda ko sa 500 mo. Di pwede mo man mapulot ang duwa? Hindi pala? Oo. Di pala, Jobs? Kaya balbo ko anong pilion? Ano ang puluton? Anong puluton? Anong puluton? Wala ko ba kung pila ka bilog ang puluton? Mama ko kung anong puluton. Di pwede mo mapulot ang duwa, di pala? Pwede man. Ari pagid! 5 ka tawo gatindog, tinirong isa, pila bilin? 5 ka tawo. Ang gatindog? Tinirong isa, pila bilin? Tiway na Ha? Wala na. Nga man? Siyempre kung tiruon tupod mo, hindi ka plagya. Very good! Amo na ginasiling ko nga, return of the comeback. Siyempre di mo... Grabe yung mga research ni Bumbo Joms. Ari po ba na at least may mga questions ka man sa ako. May questions pa ko si mo. Sige. Ano to be? Ang baka amigo ko, paano mo kuno mabalaan nga ang nagapaligo sa CR babayi? Paano mabalaan kung ang nagapaligo sa CR babayi? Modo kabudlay niya sabton Bumbo Jumaraw? Kailanggay ko mga 30 segundos. Paano mabalaan kung ang nagapaligo sa CR babayi? Nagakanta? Do layo aw. Grabe, do layo aw. Isa pa ka tsansa? Gai mo kung tsansa, ginagaana ka ganit tsansa. Sige Paano mabalaan ko ng babae? Tihula to nung magwae? hindi mo man pwede malingling. Kaya man disgrasya ka. Tihula to nung magwa? Sige ate. Okay na? Okay na. Sige, Jones. Thank you again, boss. Wibes mo lang, boss, no? Biyernes mo day off ni Bumbo Jomar eh. Boss, bantayan naman nila ang mga out of this world, out of this country, nga mga trivia na mo ni Bumbo Jomar. Salamat ki Jones. Ini si Bumbo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bumbo! Salamat kid na Bumbo Jomar Villa. Martino, hindi mala Bumbo, kay galing kay ti ko maligo ang laki Bumbo dyan. Gakantaman mo, di ba? Pero ti kung hulaton mo yung nga magwa, ti piho gini. Bala mo ganyan kung laki ko bayi. Standby na ka mo sa kapo naman program ko po naman sa kay Tita Reginis. Bombo Chama Blanco Bergabilin sa imo. Sa manay nga hapon, may God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova.
Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami ba lang nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online.
Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita? Hello and good afternoon again sa intanan mga kabombo. 13 minutes after 2 o'clock. 13 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. This is Tita Regine. Hi! We missed each other yesterday. May importante lang, naging katuan. But anyway, nagapasalamat gid ako sa kay Bombo Lindsay for taking over the program. And I know you had a great time. So, ari ako, nagapanumbalik this afternoon para nga magpangalaga na naman sa inyo. Bit-bit naton ang mga matahom nga mga istorya sa aton nga mga letter senders na ginapasalamatan gid naton. Mga mapisan magsulat, mga mapisan mag-email, kadamo sa mga istorya sa ilang kabuhi nga 100% nga gina-entrust diri sa aton. Kaya ginapasalamatan gid naton nina and kamo dira it's never too late nga mag-share man sa inyong mga istorya. So, pwede gid ma-email ang inyong mga kahapon lamang ang mga ginapakatago ninyo dira nga mga istorya sa kabuhi, i-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat ninyo ina and then ipadala ninyo. Care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, ang aton email ad is bombo_iloilo@bomboradio.info. This is Tita Regine sa Wednesday edition sa Siniya Palatuntunan kahapon lamang the 27th of July 2022. Ari na ang aton ang bahanon para sa inyo. This is from Vanessa Gonzalez from the Bombo Music Festival, Umiibig Sa'yo. Good afternoon and welcome. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo.
ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. Sa mga in love, kag sa mga luyag na ma-in love, umiibig sa'yo from Vanessa Gonzalez. Welcome again. There is a KLP with Tita Regine. Here's our first story sa Sininga Hapon. Nagikan sa kay, ang code name is Sorrow's Mother, Sang La Paz. Ever dearest, Tita Regine. Good afternoon to all the staff and listeners of Bomba Radio, especially to you, my beloved Tita Regine, ang kahapon lamang program host. You give lots of inspirations to every person who encounters problems in his life in this world. Thank you very much, Tita Regine, for helping us sa kada sulat nga iyong mga mabasa. Madamo ang nalipay kag mamati sa sininga programa. Nagaalingaw-ngaw ang iyong mga tingog kada pag-abot sa oras nga 2:00 sa hapon. Una sa tanan, Tita Regine, nagapangayo gid ako patawad sa aton mahal nga Dios nga Amay, sa Dios nga Anak, kag sa kay Mama Mary, sa akon mga ginapangambal sang oras nga yara ako sa kalisod. Si Lord na ang bahala nga magpatawad sa akon. Jutay pa ako, Tita. Ginatudloan na ako sa akon iloy mga muyo, mag-rosary kada adlaw, adlaw-adlaw, magbasa Bible, para mabalaan ko ang kabuhi sang aton Ginoo, para mapasa ko man sa iba. Natawo ako nga may sablag sa lawas, pero ginabaton ko gidina. Kung ano man ang ginahatag ni Lord sa akon, happy gid ko, Tita Reg, kay ginhatagan niya ako talento, katulad sa pagpanahi, pag-manicure, haircut. Ginapasalamatan ko gid si Lord Jesus sa tanan nga mga blessings na ginhatag niya sa akon. Tita Reg, simple man lang pangarap namon sang bana ko. Mga buhi sa matarong, kagatagan kami ni Lord sang mga anak. Maayo nga lawas, kag malawig nga kabuhi, makaupod ang amon mga anak kag apo sa amon pagtanda. Nga tani, parehas kay tatay, namatay, 96 years old. Kag si nanay, 84 years old. Complete and successful life. Tawag lang ako, Tita Reg, kay Sorrow's Mother sa La Paz, Iloilo City. Nagaumpisa pa lang ako sulat. Nagatulo na ang luha ko, Tita. Pero gusto ko gid isulat ang kasaysayan sang akong pinalangga nga bana para mabatian sang bugos nga kalibutan. Ang pandemic nga ini, mawala man, pero natanom na sa akong tagipusoon ang ginlapta niya nga halit. Tungod sini, madamo nga tawo ang nawalan ng mga minamahal sa buhay. Kag isa ako sa ila, Tita Reg. Halos pa lang, do hindi ko masarangan sulaton. Sobrang hapdi, sobrang sakit ang akon nga nabatyagan subong. Pero gusto ko i-advise mo ako para makuha ang akon mga iniisip, kasubo, kag stress. Makaya ko pa kaya ibalik ang buhay ko na puno ng energy,
kag full of prayers. Tita Reg, work sang bana ko, cook. Pag-abot sang COVID-19, nag-untat na kami luto, kay may karinderya kami. Kagun hapon, nag-barbecue kami. Kaya ang mga tao, hindi na nagagwa sa balay nila. Sa February 18, 2020, nag-umpisa siya drive. Naging tricycle driver na siya until 2021. Sa July 6, 2021, nagambal siya sa akon. Nga malain pa matsyag niya. Nahapo, kag medyo nagaubo. Kinamalan ko siya nga mapahuway anay drive. Ang bana ko tita, nagapati sa luya. Nagpaluya anay siya bago magpa-check up sa doktor. Result sang luya, may salaguron daw siya nga hindi makita. Hambal sa manugluya, mag-offer kami pagkaon sa altar kada alas 6 sa hapon. Pero wala man alibyo. Gindala ko siya sa doktor. Tita Reg, ginresetahan kami o siya for 7 days nga medication. After 7 days, amo man gihapon pamatsyag niya. Nahapo kag ginaubo. July 19, 2021, ginbalik ko siya kay doktora. Ginhatagan kami request for X-ray and ECG result. Tita Reg, dako heart niya. 59, kag may pneumonia siya. Gintagaan naman siya for 2 weeks, nga bulong. Hambal ni Doc, kung sige pa hapon niya kag ubo after 2 weeks, ipa-admit na siya sa hospital. Naghatag ulit si doktora request for second laboratory before i-admit. Nangayo ako bulig sa mga utod niya, Tita Reg. Kaya ang ginainom niya nga bulong kada adlaw 8 kinds gid. 900 pesos a day. Salamat naman, nagpadala sila kwarta. Kaging katuan gid siya sa iya nga utod para makita kag mabalaan ang sitwasyon niya. Hambal sa bayaw ko, tagunta lang kay Ara. Tita, pagkita niya sitwasyon sang bana ko, hambal niya nung uli ka sa uma. Kung diri ka lang sa balay ninyo, mapatay ka diri. Balay namon, Tita Reg, kamalig lang, damo pa ni... Pagkabati sang bana ko, excited siya, mauli sa uma. Gitagaan kami 1K sang bayaw ko para pamasahe. Amba ko sa bana ko, tapuson taanay ang second laboratory mo para mabalaan naton kung ipa-admit ka o hindi. Pero hambal sang bayaw ko, didto na lang siya mapalaboratory sa province. Malapit didto ang hospital. 4 days na lang tani bago siya mag-second laboratory. Pero hindi gid makahulat. Pagkaaga, Tita Reg, July 21 or 29, 2021, Biyernes nga adlaw. Nag-uli kami sa uma. Lockdown pa ang mga lugar nga amon kinaagyan. Pero salamat naman kay hindi man nila kami ginharangan. Pag-abot namon sa uma, Tita Reg, nahidlaw gid ba nako sa mga utod niya. Tanan sila nga mga utod niya, pati siya nagapatigid sa mga manugluya. Gipaluyahan naman siya, kag ang resulta, ginhiwatan ko no siya. Nag-concentrate kami sa hiwit, kay amo ina ang hambal sa manugluya. Hindi ako magpati, tita, kay ang bana ko mabuot, wala kontra. Bisan hindi pa gani kami makakaon sa ginaluto niya nga sudan. Unahon gid niya hatag mga abya namon. Ang sitwasyon sa bana ko, Tita Reg, 4 na kakutsara na lang makaon niya, kag serbi tubig, kag bulong, halin sa manugluya. Tapos nagagwa mga balhas niya kada 10 minutes. Ginasunod ko lang pahid, kag pailis ang t-shirt niya. Mahiga siya, konti, dugay-dugay mabangon. Yuko na lang sa bangko obra niya. Nagapangalay mga butko niya. Don't maintindihan, mga nabatsyag niya. Ibalik ko tani sa Iloilo, pero lockdown. Istrikto ang mga nagabantay sa mga alagyan. Tapos naisip ko, basi hindi na kami pagbatunan sa clinic, kaya ginahapo na siya. Prayer na lang ang ginahimo ko, Tita Regine. Pag-abot sang August 2, 2021, schedule niya sa laboratory. Ang clinic nga dalhan namon sa iya, nag-close. Pulo ka pasyente ang gin-COVID.
Isa ang napatay, pati doctor, ging quarantine. Ang hospital, damo man pasyente, puros positive sa COVID. Why na lang namon gidala sa hospital? Tita kay basi ma-COVID man ang result niya. Adlaw-adlaw, nag-concentrate kami painom sa bulong para sa hiwit. Hay, Tita Reg, waay na ako peace of mind. Aga kagabi, pahid lang lana sa likod niya. Basa ang bugos niya nga lawas. Wala untat gwa asang iya balhas. Adlaw ha sa magabi, wala siya tulog. Kag sobra nga naluoy na gid ako sa iya. Hinali lang nagsinggit siya tita, hambal niya sa akon, day. Do ginalaga ako sa mainit nga tubig. Sobra gid kainit ang mabatyagan ko. Banyusan ko naman siya lana. Dugay-dugay masinggit naman siya. Sobrang lamig. Daw ginasulod naman siya kuno sa freezer. Habulan ko naman ina siya tita. Doble, 3 pieces nga habol, bugos niya nga lawas. Pailis t-shirt, painom bulong, halin sa manugluya, amuna ang obra ko sa iya tita. Kung magaganhagan pa matsyag niya, nagapangadi kami nga duha, adlaw-adlaw. Hinali naman siya nagsinggit. Hambal sang bana ko, Diyos ko, paayuha man ako. Waay man ako nahimo nga sala sa akon isig katawo. Sino ang naghiwit sa akon? Waay man ako naghimo sa malain. Ginapakaon ko man ang pamilya ko sang akon pinabalhasan. Nagahibi siya tita. Pati ako naganguy-nguy hibi. Pinamangkot ko siya kung ano ang pamatsyag niya, kung ano ang masakit sa lawas niya. Hambal ko pa, masakit ba heart mo? Masakit ba likod mo? Sabat niya, hindi. Masakit lang surok-surok ko, kag nainitan, na nalamigan ako. Tita Regine, hindi ko na mabalaan kung ano ang himuon ko. Urong sulong kami, kadto sa hospital, kay ang balay sang utod niya, compound, damo gid maumid kung mag-positive siya sa COVID. Hindi na ako makaagwanta nga magtulok sa iya. Ginambalan ko ang mga bayaw ko nga dalo na siya sa hospital. 28 days nga antos ang bana ko. Pati ako tita, wala man tulog. 20 minutes lang tulog ko, hindi ko gusto tulugan. Ang bana ko, kay puno permi balhas ang lawas niya. Kapoy kag tuyo na ang bana ko. Wala man untat pangamuyo ko kay Lord, nga hatagan niya kabakod kag resistensya, kag paayuhon niya ang bana ko. August 25, 2021. Gindala na ang bana ko sa hospital. Ginpailisan ko siya tita kay nagahulat na ang salakyan. Nagtindog na siya kag maghambal sa akon, day, maupod ka sa akon sa hospital. Hambal ko hindi. Si R lang ang bayaw ko tita. Masunod lang ako kung makaplastar ka na kag makuhaan swab test. Sa malakat na siya tita Reg, nagtindog siya kag ginalukan ko siya kag nagyuhom siya sa ako. Hindi na siya makalakat tita nga siya lang. Ginagubay siya sa duwa ko kabayaw kag dalon sa hospital or sa salakyan. Pag-abot nila sa hospital, gindextro siya, gintakdan oxygen. Sang 3 p.m. na, gin-swab test siya kag gin-laboratory. Kagintagaan siya bulong. 1 injection, 3 times a day. Tita Reg, results ng swab test niya, negative sa COVID. August 25 siya, gin-confined sa hospital. August 26, gin-forward sang bayaw ko ang video nga nagapungko siya sa kama, wala na oxygen, kay nagainom siya sang energy drink. So nabatian ko pa, igham niya, matunog. Nalipay ako kay nakapungko na siya. Sang August 27, mga alas 12 sang kaagahon, di ako makatulog. Sige lang pangamuyo ko, nga paayuhon siya ni Lord. Sang 4 a.m. na, nag-video call bayaw ko. Refer ko no bana ko sa Iloilo, kay nabudlayan na siya maginhawa para takdan intubator, kay kulang gamit ang hospital. Pero hambal sang doktor, kung dalon siya sa Iloilo, puno ang mga hospitals.
Tapos, basi sa alagyan pa lang, mapatay na siya. Daw malipong ako, Tita Reg. Tapos kung hindi siya madala sa Iloilo, masign ang bayaw ko waiver na kung ano matabo sa iya, wala sila sa laptop. Tita, sige na lang hibi kag pangamuyo ko nga luwason ni Lord ang bana ko. Sang 9:40 a.m., nag-call naman bayaw ko sa isa ko kabayaw, tawgon ta lang kay M. Ano ay han? Ang ginbalita sa iya? Nakasurvive bala ang bana or what? Panubalikan natin ang ining istorya ni Sarah's mother sa La Paz, mga kabombo. This is Tita Regine. You're listening sa kahapon lamang program diri sa DYFM Bomboradyo Iloilo. Magapanumbalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Panakot sa aton mga linuto, dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sa cholesterol. 7 minutos makaligad. Ang alas 2 sa hapon, padayunin natin ang sulat ni Sarah's mother sa La Paz. So sang 9:40 a.m., nag-call naman bayaw ko sa isa ko kabayaw. Tawagon ta lang kay M. Wala na daw si manong niya. Nakita ko gid sa video ang lawas ng bana ko. Flat na sa kama. Wala na kabuhi. Nalipong ako, tita. Sa maumpawa na ako, nagsigi ako singgit, nga buhi siya, hindi siya patay. Daw nasakaan hangin ulo ko. Sagad ko hampak ang lamesa. Dugay-dugay, nalipong naman ako, Tita Reg. Sangdalon na ang bana ko sa punerarya. Naghambal ang doktor, soliton ang swab test. Kaya daw hindi sila magpati nga negative siya sa COVID.
Bisan pila pa nila suliton test, tita. Result, negative sa COVID-19 gid siya. Kay kung COVID positive, nagahulat na ang buho, kag ginapilak na lang ang mga tawo nga positive, kag ginabakho. Cause of death, sang ba na ko, tita? Acute respiratory failure, secondary to, di ko na maintindihan. No? Basta something like that. Nga may severe, may CAP, may MR, may severe. Okay. So, high risk siya sa plema. Though hindi ako magpati, tita, nga sa 46 days nga batsyag niya, among hindi na kalala ang sakit niya. Hindi ko mabaton nga mapatay siya. 1 month and 16 days ang bantay ko sa iya. Biglaan lang, nawala siya sa kabuhi ko. 3 days lang siya sa hospital. Grabe man antos niya, bag-o man lang madala sa hospital. Tapos, wala man lang COVID. Naglala na lang siya, bag-o man lang madesisyonan nga dalon sa hospital. Grabe man tani resistensya niya. Na-stress guro siya doadlaw isip sa hiwit. Kasi sa sobrang pulaw ko sa iya, na blackout gid isip ko, Tita Reg. Ginabasol ko kaugalingon ko. Halin sang una, kung sino magmasakit, 3 days pa lang batsyag nila, nagahambal na ako dalon dayon sa doktor. Kaya ang kabuhi naton, isa lang. Aton tipigan. Dabo nabuligan ko nga nag-ayo, tita, mga relatives ko. Pero sa personal ko nga kabuhi, sa bana ko, wala man lang ako sa may nahimo. Pagbalik sa bana ko sa balay sa bayaw ko, tita, nasulod na siya sa lungon. Pagsugalaw ko sa iya, nakita ko ang guya niya. Naglain pa matsyag ko. Nalipong ako, kag buhay maumpawan. Ginadvise ako sa bayaw ko, masakit sa imo, masakit man sa amon. Wala na siya, ato na lang batunon. Nagahibi na lang ako, tita, pero hindi ko gid mabaton. Hasta nalubong ang bana ko, wala untat ang tangis ko. Tita Reg, duha lang anak namon. Ang isa sa Manila, hindi makauli kay grabe gid restriction sang time nga ato. Damo lockdown, wala siya mahimo. Sige na lang hibi niya. Gusto gid tani niya makita si papa niya. Tita Reg, after nalubong ang bana ko, hindi na ako makahibalo mga muyo. Sobrang hopeless ako. Kada tulo ko sa altar, wala na ako gana mga muyo. Magrosaryo. Nadula na ang energy ko. Kaysang buhi pa bana ko. Tita, adlaw-adlaw, bago siya maglakat, mag-drive, nagrosaryo pa kami sina, mga 4 a.m. Hambal ko, Diyos ko, guide mo bana ko. Ilikaw mo siya sa mga katalagman, sa mga dalanon. Hindi siya Lord pagpabayi. Hatagi siya, kami, more good health. Thank you very much, Lord, sa mga blessings mo sa adlaw-adlaw nga tanan. Sa mapatay na bana ko, tita, ginistorya ko si Lord. Hambal ko, Diyos ko, diin ako nagkulang. Mahal kita. Hindi makumpleto adlaw ko kung hindi ako makapangamuyo sa inyo. Diyos ko, nga hindi mo gid ako ginpamatian sa ginpangamuyo ko sa imo nga bulig. Ginkuha mo gid siya sa akon. Balaan ko man, Lord, umalagi lang kami diri sa kalibutan. 50 years old pa lang siya. Tani, Lord, bisan 2 years or more pa, gindugangan mo man anay kabuhi niya. Nga nagahibi ako, tita. Ginkuha mo gid siya, Lord. Balaan ko man, ni ikaw naghatag sa amon kabuhi, kag ikaw man ang magkuha sini. Pero Lord, wala man imposible sa imo, hindi bala, Lord? You are powerful. O Diyos ko, kung pwede, buhion mo, kag ibalik sa akon ang bana ko. Tita Reg, pasensya ka na sa mga ginasulat ko sa imo. Hindi ko mapunggan ang feelings ko. Stressed ako. Isip sa iya adlaw gabi. Hambal sang anak ko, Ma, para na lang sa amon, magpakabakod ka. Isipon mo na lang, nagbakasyon lang si Papa. Magkita ay pa ka mo, Ma. Hambal ko sa anak ko, huunak, expected ko,
babalik pa talaga si papa mo sa aton. Makikita ko siya nagayuhom, nagatindog sa pertahan naton. Ay, hambal sa hinabulos niya nga army. Kung ang pandemic, tao lang, ubuso niya bukbo ang 12 ka magazine sa virus para makabalos man lang si uncle niya. Kay palangga gid sang bana ko nga ini ang hinablos ko tita. Subong tita Regine, hindi ko mahangpan pamatsyag ko. Paano na lang kami sa mga anak ko? Kag ang mga nagabalik-balik sa isip ko, ano gid bala ang ikinamatay sang bana ko? Abi mo tita, masakit isipon nga wala na siya. Siya ang mga paa ko. Ako ang baba niya. Kaya hindi makahibalo mag-istorya sa iba niya mga tao. Budlay man tita, ang mga mabuot, ginakuha dayon ni Lord. Tita Regine, tumalawig na gid ining sulat ko, pasensya na. Gusto ko lang gid mabatian sang buong mundo ang kasaysayan sang bana ko. Sa pandemic siya namatay o sa hiwit. Diin man sa duha tita nga ginapatihan gid niya nga amo ang nag-utas sang kabuhi niya. Amo na tita, nga nagsulat gid ako sa imo para ma-advise mo ako para magaganhagan man ang pamatsyag ko. Tita Reg, nanugon gid ako sa bana ko. Damo na balaan nga mga abilidad. Cooking, driving, pintura, carpenter, ayos ilaw, maalaga, faithful, mapagmahal. Amo ina tita, kay hindi ko gid siya malimtan. Ilabi na gid sa pag-alaga, kag pagpalangga, kag sa katampad niya sa akon. Kag sa akon bana, kung diin ka man subong, patawara ako nga sa last minute mo, wala ako sa tupad mo. Kami sa mga anak mo. Ikaw na magbantay sa mga anak mo kag mga apo. Hulaton mo ako pa. Salamat sa 25 years and 4 months na pagmamahal, pag-alaga mo sa akon, sa amon sa mga anak mo. I miss you pa, and I love you so much. Hindi ko gid mabaton nga wala ka na. Pabaon ko sa imo pa, luha kag paghigugma. Sa katapusan, Tita Reg, nagapasalamat gid ako sa akong mga kabayawan, sa mga nagbulig kag nagapalangga sa utod nila. Kag sa iya pa kaisa kag katiyaan, nga ginatagan gid nila sa maayo nga lubong si manong nila. Especially kay H, kay A, kay M, kag kay R. Nga natigayon initanan, kag madala siya sa katapusan sang iya nga hantungan. Until here na lang, Tita Reg. Tani, way ka nakapoy basa, sining ako napakalawig nga sulat. Tita Reg, salamat gid, and may the Lord bless you always, and stay safe. Truly yours, Sorrow's Mother. Kag sa bottom gali, no, may PS pa diri si Sorrow's Mother. Tita Reg, pwede mo mabasa sa July 27, Wednesday, perfect. Today is Wednesday, it's July 27. So I hope, I know nga ara ka gid, no, nagapwesto ka na dira garo sa sulod sa inyo panimalay, nagatutokid sa pamati, no, sa pagbasa ta sang imong story. Kag sensya na tita, puros na correction letter ko, kay nagasulat ako, sige hibi ko. Tita Regine, second letter ko na ini. Ginbasa mo ang first letter ko sa June 22, 2021. Excited kami ni Mr. mamati sa imo. Sang Sabado na, hindi siya nag-drive, kag gusto giniya mabatian kung magdaog ako o hindi. Sang oras na nga magpili ka ng winner na letter, kag paghambal mo nga ang napilian mo nga sulat, amo ang kay Continuous Love. Hawak kamay gid kami tita. Happy gid siya. Kami ni Mister, kay nagdaog ang story namon. So salamat kay Tita Regine and God bless. So last year gali, nagdaog ang imo nga story. So last year lang, he was still around. And now, do kadasig sang tanan-tanan, no? He is gone. Kag you said, until now, hindi mo pagid siya mabaton. Siguro, amo ina, no, ang nagahatag sa imo, sa kag nagapugong sa imo to let go.
and let God, and to simply entrust everything to the Lord. I have a feeling, no, na because of your guilt, you have this guilt feeling, na feeling mo, waay mo gid nabuligan ang imo nga bana, kag hindi ka satisfied sa imo mga ginpanghimo, or maybe, probably, ginabasol mo ang self mo, nga sa manugloy, ikaw nagkadto, nga hindi immediately sa doktor, kag at the same time, no, ang another guilt feeling nga sang nabugtuan siya sang ginhawa, wala ikaw sa iya nga luyo. So siguro amo na, no, ang nagapugong sa imo to eventually let go and accept the fact na wala na gid ang imo nga husband. So siguro dapat ang una mo gid nga himuon is to forgive yourself. Patawara ang imo nga kaugalingon for whatever feelings ang kakulangan nga imo nga ginabatsyag, for whatever guilty feeling nga sa pamatsyag mo, may sala ikaw, may pagkukulang ikaw nga dako, nga nadula lang siya, nga you felt, no, dapat ara kagid sa iyang kilid, sang nabugtuan siya, sang iyang ginhawa. But of course, it's very understandable that was lockdown, kadamo-damo sang mga restrictions, grabe ang mga limitations. I guess, naintindihan gid ato very much ang imong nga husband. Why wala ka sa iya nga iping? But he knows. Being the very loving wife that you are, kabalo siya, no, in spirit, ara agid ikaw nga nagaupod sa iya, kag balaan niya, no, nga ginupdan mo gid siya sang imo nga mga pagpangamuyo. It is very difficult to accept, but there is no way, no? Para nga maghaganhagan ang imo ginabatsyag, kundi nga amat-amaton mo man ang imo kaugalingon. Batuno ng tanan. If very thankful ikaw sa tanan nga mga blessings sa gipanghatag sa imo ni Lord, dapat the same nga gratitude ang imo gihapon nga ihatag sa iya, even if ginkuha niya na ang imo nga pinalangga sa kabuhi, ang imo nga husband. God's ways are not our ways. Lain ang paglantaw sang Ginoo sa ato nga paglantaw. It's okay, no? If you are still in grief, you are still grieving, continue with your grief if you want to. Pero kung mas makabulig sa imo, nga untatan mo na ang pagbaso sa imo nga kaugalingon. Isipon mo, it was not your fault. Sa amon lang nga paglantaw, sa akon lang nga sense, sa pagsulat mo diri, sa pagplastar mo sa mga nagkalatabo, wala kagid balas ang pagkulang sa pag-atipan sa imo nga bana. So stop feeling guilty. May mga limitations lang that time ang imo sarang nga mahimo bangod sang lockdown and even sang iya nga mga kauturan. So, why don't you think of all the blessings and all the prayers me before nga ginpamatian sang aton nga Ginoo. Remember, it is His will, not our will. It should always be His will ang masunod and not ours. So continue believing nga kabalugid siya kung ano ang maayo para sa imo, kung ano ang maayo para sa imo nga husband. Kag never ginabala nga nagasala si Lord sa iya nga mga desisyon. He never makes mistakes because He is perfect. Hindi bala. Well, this is a new experience para sa imo. That is why, no, you felt so uncomfortable. Padumdumala, no, even if you do not understand what is happening sa aton kabuhi isubong, do not waver in your faith sa imo pagtuo, sa imo pagsalig, that the Lord is still working sa imo nga kabuhi. Believe, no, patihi nga kabalugid siya what is best for you. After all, He is God. Di bala? He is perfect. He never makes any mistakes. Maybe subong, hindi ta maintindihan kung nga but later on, mangin masanagid ang tanan para sa aton. So be very thankful still knowing nga ara lang siya, no? Ang aton Ginoo kaupod mo every step of the way. And that us remain faithful to Him and believe in His promises of taking care of us.
Let us continue to entrust everything to Him. It would be unfair, no? Nga ginabasol mo si Lord sa natabo nga ini nga pagkuha niya sa imong nga bana. So first is ask forgiveness sa imong pagbasol sa iya, and also forgive yourself first so that it would be easy for you to move forward. Wala ka sang sala, wala ikaw sang pagkulang, you have done everything, and I'm sure if it was allowed, sigurado ako na luyag mo gid ni ikaw ang kaupo dito sa imong nga husband dito sa hospital. So, no sense on blaming anyone, especially ang imong nga kaugalingon. Accept nga wala na siya, sa amat-amat lang, and stop blaming yourself. You have to start from there so that ma-let go mo ang imong nga guilty feelings and amat-amat mo na ma-embrace ang kamatuoran that He is gone. No, knows He's now very happy dito kaupod sa aton nga Amay sa langit. Salamat gid sa imo, Sorrow's Mother, sa pag-share mo sa imo nga istorya diri sa KLT. I am sure no matter, no amount of words, comforting words nga ihatag ko sa imo, the pain would always be there until the time nga totally mabaton mo ang tanan. And you are willing to surrender everything to the Lord, let go of everything, and let God take control sa imong kabuhi. 54 minutos makaligad ang alas 2 sa hapon, magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions, lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi. Balik kita diri sa kahapon lamang program, yari ang mga importante nga kahiwatan dira sa Plazuela di Iloilo halin July 25 tubtob Hulyo. Ang urgent call band amo ang magalingaw sa aton pinaagi sa ilamatahong kag masangkad nga linyada sa mga pinili nga pop songs. Ini sa duha ka oras nga musical journey sa Thank God It's Payday. Magalanog umpisa alas 6 sa gabi. Sa Sabado naman July 30, concert at The Plaza. Ang aton giginahulat nga pangtakop si man nga kalingawan sa musika. Magapabalik sa isa sa mga mabakod nga banda sang Negros, ang The Frets Band. Sa ilang pagpasundayag, ila pagabuyan ang mga mabaskog pagkagpinili ng mga linyada sang pop songs para mapasiguro ang piho nga kalingawan para sa aton tanan. Ang ini nga makahalawat-awat nga konsyerto ang magasugod alas 6 sa gabi. Kag sa sini nga kahiwatan na pulo ka pinasahi nga mga Plazuela Mugs ang igapa-raffle sa mga suki sa Plazuela di Iloilo. Kag sa Hulyo 31 naman Domingo nga adlaw, ligwa nga magabukas ang ganahan sang La Tolda para sa mga regular nga sumilimba kada Domingo alas 11 sa aga. Kag sa tiyon sa misa, maghalad kita sa pangamuyo nga mga lideres sa aton pungsod maghatag prioridad
sa mga kinahanglanon sa mga pumuluyo kag ipahigad ang ila kaugalingon nga interes. Plazuela de Iloilo. Together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag sa mga busy people dira nga mga kabombo naton, syempre, mga budget conscious, limited ang oras magbakal sa pagkaon. Let's go to Chow to Go, drive-thru kiosk at tubang sa Plazuela de Iloilo. Chow to Go, nagkatanyag sa barato nga pagkaon kag madasigid nga labuton. Chow to Go, makabakal ka sa pagkaon, hindi man ang kinahanglan pa nga magpanaog sa imong salakyan. So bisitahin na ang mga Chow to Go kiosks dira sa Senator Benigno Aquino Jr. Avenue, parking lot sa Plazuela de Iloilo. Damo kapilian at dira ang mangga namit, Oven by Alville, Go-Go Dumplings by Food Pantry, Potato Corner, kag ang Ava Amelia Cafe. For leasing inquiries, please contact Plazuela de Iloilo. Chow to Go, drive-thru kiosks, budget-friendly kag very convenient para lamang sa imo dira sa Plazuela de Iloilo. May I just call the attention of one of our letter senders, nag-email sa mga pictures lang. Basi kung lipatan mo lang mag-attach ang imong story. So, ang na-receive ko di through email is mga pictures lang gid, no? So, palihog, FMB, please resend or again, or please send ang imong story. Basi nalipatan mo lang gid siya nga i-attach, no? Sang padala mo na sa, pag-email mo na sa imong mga pictures, daw pictures lang gid ang nabato naton diri kag wala sang story. So palig na lang ipaapas mo ina, madamo gid nga salamat. It's a minute to go before 3 o'clock mga kabombo sa inyo man dira nga mga istorya, mga masakit man, mga feel good, mga love stories ninyo, stories about that life, your success stories. Please share with us diri sa KLT. Pinaagi sa pag-email sa sana nga mga istorya sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or isulat ninyo and then ipadala ninyo care of sa kahapon lamang program. DYFM, Bomboradio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa kay Toto Subang sang Iloilo, I will be contacting you. Thank you nga nagbilin ikaw sang imong number diri sa KLP. Salamat gid, balikay kita liwat buwas mga kabombo. Sige, hapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Thank you very much. Good afternoon and God bless.